Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantara ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Hulyo 18, tuig 2022. Sa mga kabomota, live nga malantaong Bombo Hanay sa Udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo, sumungman sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Sarangban nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Maging updated karon sa madalkuan kag mga nagapaurang mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini mo lang ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalkuan kag mga nagapaurang nga mga balita. Ulihin na karon nga adlaw sa haya ni Archbishop Emeritus Angel Agdameo dira iya sa Maya Iloilo Cathedral. Ang dugang nga mga impormasyon tuhoy sa kun diin ang diin pagadalon ang ashes ni Archbishop Emeritus Agdameo, inyo siningabantayan. Dugang pa nga mga balita sa pagpalayagta sa Bombo Hanay sa Udto. Mayor Jerry Treñas naka-work from home. Ini matapos nga magpaswa bangod ini ang ningi na close contact. Alkalde magasapol sa mga kapitanes kag stakeholders. Padayon niya sa may kantanan sa paday nga pagsaka sang kaso sang dengue diri sa syudad sa Iloilo. Clearing operations nagapadayon. Inisandigman na banwa sa Executive Order number 10 or 010 ni Mayor Jerry Treñas nga i-clear ang tanan nga mga major thoroughfares kag mga dalanon. Batok iya sa naman nga obstruction kag illegal parking. Pero istorya naton karon iya mga kabombo kay may pipila ka mga lugar or pila ka mga dalanon diri ang gina-identify sa Public Safety Transportation and Management Office sandigman sa ordinansa nga pwede iya ang on-road parking. But silingon sa kilid sa dalan, pwede ka bala makapark out. Sa iban pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita. Police nga nagserbe sang warrant of arrest kinagat sang ido, subject nakapalagyo. Dugang pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita, istorya naton sa balita nasyonal. Ining oil price rollback. Buwas na ini sa aton sini iya nga mga kabumbo. Medyo dako-dako gawa sa bahin karon iya sang gasolina ang buhin sa presyo sang produktong petrolyo. Nagalabot sa 5 ka pisos. Ang diesel nagahampang-hampang sa piso kag 70 sentimos. Tubtob iya sa 2 pesos kag 20 sentimos. Ang kerosene 70 centavos lang sa aton sini nga mga kabumbo. Pero mga transport group diri nagapanawagan paginiya. Kapin paginining piston ang pinagkaisang samahan ng mga super at operator nationwide. Yang kung pwede ko na mas mayo giyang petroleum products, magalabot lamang ang tagsa ka litro sini sa 37 pesos ukon 50 pesos. Posible balay na? Di ko ng bugas gani, posible 20 pesos ang kilo. Sa gasolina, posible manayhan. Galing kitinupirdiyon sila sa itlogaw, may itlog na subong yung nagabalor, 15 pesos ang isa. Dugang ang mga balita siya mga kabombo bantayan kay plastar na diri sa aton para nga pagpangalangan check tanay. Pinakuling alakat sang panahon kaupo naman sa kay Sir Ferds Rubin nagikan sa Pag-asa Iloilo. Sir Ferds, si Momo Chama, ingon to. Yes sir, mingod sir, kag sa tanan nato nasukong nga tagpalamati, amo ni aton latest weather update sa bunga adlaw kag para sa sunod nga 24 oras. As of alas 10 kaina sang aga, may ara kita gina-monitor nga low pressure area nga ginabulubanta base sa tanan Kavilta, yara sa kalayon nga 25 kilometers northeast sang Borongan, Eastern Samar. Ang ining LPA manubo ang tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo sa sunod nga 48 oras, samtang southwest monsoon naman o hangin habagat amo. Sir Ferds? Kita Hello, Sir Ferds?
monsoon. Okay. Dahil lang be, standby. Redial. Kita be kay Sir Ferds Rubin. Nagotudo-to diya sining reception diri sa aton sining mga kabombo. May low pressure area i-check ta na karon sa aton sining mga kabombo kung anong plastada sini. Kay doon na nag-utod-utod sini nga part si Mr. Ferds Rubin sa aton sini karon nga mga kabombo diri man sa aton sini nga pagpangalagada nga mapreparahan ta na nga kung posible gid man nga may ara sa nga pagtupa iya sa nga malain sini nga tiyempo diri man sa aton sini nga area kay kagabi ulan-ulan pa gani pero tikon si Sir Darwin Papa naglabot kita iya sa orange warning level ang kung sa 22 mantok baskog ang ulan gabi mga nagsugod lasot so media tubtob pasado na las 9 sa aton sini mga kabomboy anyway balikan ta si Sir Ferds Rubin. Sir Ferds please go ahead. Yes sir, mayong adlaw liwat sa tanan kag amo ni ato na latest weather update. So karon may ara kita sang low pressure area no na ara sa 25 kilometers northeast ang Borongan Eastern Samar. Ang ini nga LPA manubo ang tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo sa kasunod nga 48 oras. Samtang southwest monsoon naman o hangin habagat among nag-apekto sa aton nga pungsod. Bangod sining sistema, Western Visayas, maka-experience siya sang mga magalumon nga kalangitan. May ara sang mga posibilidad sang mga lapta-lapta nga mga pag-ulan, pangilatil panaguob, nga dala sining southwest monsoon. Tinatubtob kasarangan na hangin, halin sa nabagat na nakatundan, ang mga ibabaw sa Western Visayas, sa diin makanay tubtob kasarangan aton mga pagbalod sa kaligatan. Para sa aton forecast range of temperatures, yara sa 25 tubtob 31 degrees centigrado, aton nga adlaw, nagbutla kaina alas 5:35 sang kaagahon, matunod ini siya alas 6:16 sa hapon. Pagamo ni aton latest weather update halin diri sa Iloilo Doppler radar station pag sa Visayas do USD ako Ferds Rubin madamo gid salamat. Sir Ferds Rubin kiti ari ini sa may Leyte lang aside ang LPA mapiktuan bala kita diri sa syudad ka probinsya sa Iloilo. Yes sir, sa karon manubo ang sansa nga makakupan siya no, makaging bagyo kag sa karon wala ni siya sang direktang epekto diri sa ato siya sa Western Visayas. Ang aton nga prevalent weather system is ang amo ni siya ang southwest monsoon. I see. All right. Thank you so much Sir Ferds. Mayong oras dira liwat sa inyo. Thank you sir, and nasalawat mayong adlaw sa tanan. Dere wabit si Sir Ferds Rubin nagikan sa Pag-asa Forecasting Center Pag-asa Doppler radar station. Ati sa aton sinikiran niya nga mga kabombote mabangod sang epekto man sang hangin na bagat. Sa aton sini nga mga kabombote ekspektaron naton nga may mga pag-ulan-ulan diri sa palibot sang syudad kag probinsya karon sa Iloilo. 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 5 sa aton sini mga kabombo. Good news para sa mga motorista ang panagitlon subong sa mga motorista ni kapin pa ko nagatughong nga gasolina kag krudo do hindi na magawa ni mahapdi duay nagawa may gabalabag pisar nga tikon ng taon mo sa price list sa mga gasoline station mahal gyapon ang krudo sa gasolina pero bisan pa paano do nabuin-buin na naton sini nga plasano no kay may mga price adjustment nga pati gayonon ang nagkalain-lain man sini iyang mga gasoline stations. Subong iyang Martes sa buwas na ning adlaw. Ti ulat-latan yung buwas adlaw masustener pa ihan ang ginatughong ninyo sang nakaligad sini nga semana. Kung makasustener pa, ulat-latan nyo lang buwas adlaw, aga pa, kagamo pagpatughong sa aton sini nga mga kabumbo para ti medyo magkatrutughong kamlada mo. Mas mayo pagid kung pagasagunsunan pagid ini sang another rollback by the next week pagid. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo ang Department of Energy nagpahayag nga ang subong iya nga semana nga rollback sa Federal Reserves ginespektar nga 100 basis point or full percentage point interest rate hike for this month. Sa aton sini nga mga kabombo naghalin ini sa American Central Bank nga may pag-crackdown man dito sa inflation. Now, sa aton sinikaron niya nga mga kabombo nga naglabot niya karon sa mataas man iyang porsyento sa sulod sa 40 anyos. Now, ang higher central bank rate signal nag-signal or palatanaan ini sa mataas man nga borrowing cost para sa public
Rason nga ti may less spending kag more savings. Sa aton sinikaron niya nga mga tagpalamati, ti ambal sa DOE ang oil motors or oil monitor as of July 12 per liter 12 or per liter prices sa aton sini nga mga kabombo ang nagsaka by 24.30 pesos, ang diesel 36.80 pesos, ang kerosene 30 pesos and 5 centavos. Humalin iya sang pagsugod sang tuig. Di sa amo sinang increase sumalin sa pagsugod sang tuig, makapila pa lang kita iya rollbackan sa aton sini iya nga mga kabombo, but sa gyapon ti pasalamatan naton ini kay bisan pa paano mamrumagan gawa ang aton sini iya nga palasanon, but hambal gani iya sang piston na nasyonal nagapanawagan pagid ini sila iya sang 37.50 pesos nga presyo sa produktong petrolyo. Ti magluwas sila diri, luyag pagid sang grupo nga panugutan sang gobyerno ang mas madamo sini nga public utility vehicle nga mag-operate kasunod sa nga natalana nga pagbukas sang klase sa masunod nga bulan. Ti bangod sini mga kabombo kung 37.50 kuno. Ti ang hambal sa transport sector diri or sa piston national nga bisan na papano maka-rualgo man sila makagroginan siya man sila kay umpisa sang tion sang pagsugod sang pandemya ang labing apektado gisa na diri mga drivers manaton mo kay naapektuhan man ini sila sa pagsarado sa pila ka mga establishmento komersyal. Now, tiya sumong nagamat-amat na balik, pero amor gani nagbalik kinban kang nagulag naton sin ekonomiya, pinagi sa mga negosyo nga nagbukas liwat, pero ang aton siniyang expenses naman mas nagmahal bangod man sa movement sang presyo sang produktong petrolyo. No, nga tiya mo na blang kinandan nga basta gani may movement sa presyo sa produktong petrolyo sa aton sin mga kabombo, magatuga ini sang ginatawag nga domino effect. Kag do halos tanan sini iya ang magasaka man ang presyo kay ti in order to produce something sa aton sini nga mga kabombo ti kinanglan mo magamit sang machine. Ang machine sina para nga mag-andar ti may ara ikaw dira sang ginatawag nga oil or lubricants kag ti syempre ang maga-fuel ini sa iya it's either nga gasolina ini or diesel. That is why nga tibawion man iya sa mga manufacturers sa aton sini nga mga kabombo ang ila sini nga kita sa pagpasaka man sang ila sini nga mga produkto. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon bantayan karon sa paray nga pagpalayag sa Momoray sa Udto pagkatapos sang Bombo Network News. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang Tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, ika-18 sa buwan ng Hulyo taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ilang kumpanya ng langis naglabas na po ng presyo ng kanilang ipatutupad na oil price rollback bukas. Ang local bread naman inaasahang magiging mas maliit at mas mahal pa ayon yan sa isang ekonomista. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. iginiit na hindi na raw kailangang isabatas pa ang pag-oobliga ng bakuna at booster shots. Karapatan ng mga magpapabakuna inirerespeto umano ng administrasyon. 44% naman ng mga Pilipino hindi kontento sa K-12 Basic Education Program ayon yan sa inilabas na survey mula sa Pulse Asia. Ma'am
mababatas naman naglabas or nagbabala kaugnay dito sa shrinkflation na tinatawag sa mga tinapay. Ngayong nagmamahal na rin ang presyo ng harina, itlog at asukal. Pilipinas naman may mga nakalatag ng hakbang panlaban sa mga hamon na kinakaharap ng bansa para sa pagbangon ng ekonomiya ayon yan sa Department of Finance. Samantala, mga Pinoy daw doon sa Sri Lanka hindi pa rin nakakatanggap ng ayuda mula naman sa Philippine government. National news naman, Pangulo ng Ukraine sinibak ang security chief at top prosecutor dahil sa patong-patong na kasong treason. At sa atin pong sports balita, itong Pilipinas hindi pa rin daw makapaniwala sa buhos ng mga sumuporta sa kanilang match laban pa rin sa Thailand kagabi na kasama nilang gumawa ng kasaysayan sa Asian Football Federation o AFF Women's Championship 2022. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald D. Ulet. At ngayon sa retalye ng ating mga balita. Naglabas na po ang ilang kumpanya ng langis ng presyo ng kanilang ipatutupad na rollback sa kanilang produktong langis bukas. Pareho ang ipatutupad na rollback ng Petrogas, Clean Fuel at Sea Oil. Lahat ng mga kumpanya ay magpapatupad ng bawas sa presyo ng diesel na 2 piso at 5 piso naman sa gasolina. Ang Sea Oil lamang sa 3 kumpanya sa ngayon ang may tapyas sa kerosene na 70 centavos. Asahan sa mga susunod na oras po ay mag-aanunsyo na rin ang mga oil players ng presyo ng kanilang produktong petrolyo. Ang oil price adjustment ay karaniwang inaanunsyo po yan ngayong araw ng Lunes at ipinatutupad naman kinabukasan araw po ng Martes. Pinakikilos na rin ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. ang mga local government units na lumikha ng mga programa na makakatulong para maibsan ang paghihirap ng mga mamamayan. Sa gitna na rin ito ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Ayon kay Abalos, dapat na bumuo ang mga local government units ng mga programa na makakatulong sa pagbago ng ekonomiya, lalo pa at pinakaapektado rito ang mga may hirap na bayan at lalawigan. Una rito, pinuri ng DILG ang Our Cebu program kung saan itinatampok ang mga produkto, serbisyo at tourist sites sa kanilang probinsya. Samantala, sinabi naman ng kalihim na nananatili pa ring prioridad ng DILG ang laban kontra sa COVID-19 ngayong tumataas muli ang mga kaso sa bansa. Pinapaalalahanan din ni Abalos ang mga LGU na mahigpit na ipatupad ang minimum healthy standards ngayong nalalapit na ang implementasyon ng face-to-face classes sa buwan ng Agosto. Samantala, ang Pangulong Marcos iginiit na hindi raw kailangang isabatas itong pag-oobliga ng bakuna at booster shots dito pa rin sa bansa. Nasa Malacanang, si Bombo Dennis Hamito. Walang nakikitang problema ang Palasyo Malacanang, partikular na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa kahit ito'y walang umiiral na batas na direkta na tumutukoy para ipag-utos at gawing pulisiya ang pagpapaturok ng booster dose para doon sa mga kababayan natin, lalo na yung qualified naman at hindi pa rin nag-a-avail sa nakalipas na mga panahon. Ayon kay Pangulong Marcos, iginagalang ng Marcos administration ang karapatan ng bawat isa at desisyon ng bawat Pilipino kung sila ay magpapabakuna o hindi. Layunin umano nito na mabiglang laya ang bawat individual kung anong kanilang desisyon para sa kanilang kalusugan. Ganun pa man, mismo ang Pangulo ay ginamit na example ang kanyang sariling karanasan dahil kung hindi raw siya naturukan ng booster dose, baka mas matindi ang tumama na COVID-19 sa kanya. Narito ang bahagi ng pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos. Hindi naman talaga kailangan isabatas pa ito dahil malaya pa rin tayong mamili para sa ating sariling kalusugan. Pero habang tumatagal ay mas lumilinaw ang sinasabi ng siyensya. Ang mga datos at ang mga pag-aaral na ang pagbabakuna ay malaki ang naitutulong para sa ating kaligtasan mula sa COVID-19. Tinigyan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ngayong araw ay abala din ang Chief Executive
para pangunahan ang ilang aktibidad sa Department of Agriculture at mamayang mga bandang later ngayong hapon ay makakausap naman niya ang mga opisyal mula sa Department of Health para sa ilang mga bagay na kanyang nais talakayin doon sa mga opisyal ng naturang kagawaran. Bombo Gerald? Sa Malacanang pa rin ba yan, Bombo Dennis, itong pagpupulong sa mga opisyal ng Department of Agriculture or pupunta siya doon mismo sa opisina ng DA? Sa impormasyon natin ay nagtungo ang Pangulo doon sa naturang tanggapan at mamaya naman ay si OIC ng Department of Health, Yusik Berhere, ang siyang makikipag-usap sa kanya. Pero dito yun sa Malacanang, isasagawa, Bombo Gerald. Sa bagay, kasi siya yung nangangasiwa ngayon sa Department of Agriculture, kaya siguro pumunta siya dyan. Naalala ko nung unang Lunes din ng kanyang panunungkulan ay agad siyang pumunta dyan. Ano yung mga inaasahan kaya, Bombo Dennis, na pag-uusapan ngayon dyan sa Department of Agriculture? Well, yung tungkol pa rin Bombo Gerald sa mga update sapagkat isang linggo din siyang nawala, bilang siya ang tumatayong kalihim din ng naturang kagawaran ay nais niyang makita kung may mga development na doon sa initial niyang mga order at syempre flag raising ceremony pagka Lunes, so nais niya mismo na siya yung nangunguna sa ilang mga aktibidad, lalo siya ang pinuno talaga ng naturang ahensya ng ating pamahalaan. Lastly, dyan sa Malacanang ngayon, Bombo Dennis, may press conference din ba ang PCOO, Bombo Dennis? Well, inaasahan natin na later this afternoon meron din mga update kung ano na ang mga aktibidad ng Pangulo at ganun din yung iba pang mga hakbang na inaasahan lalo't nalalapit na yung SONA kung magkakaroon ng report yung bawat ahensya o kung ibang setup naman ang kanilang gagawin. Yan ay malalaman natin ngayong araw din na yan, Bombo Gerald. Lastly, kasi isang linggo na lang bago ang State of the Nation address ng Pangulong Marcos, nakapaglatag na kaya itong kanyang gabinete ng mga topic na pwede niyang ihimay-himayin dito sa kanyang State of the Nation address sa Lunes, Bombo Dennis? With due respect sa Pangulong Bongbong Marcos, syempre hindi naman accomplishment agad ang kanyang ilalatag dahil ngayon pa lamang nag-uumpisa yung kanyang mga proyekto. So, mga more on plano, Bombo Gerald, plano ang ilalahad ng Pangulong Bongbong Marcos at yan din ang lalamanin ng kanyang talumpati. At kagaya ng kanyang inaugural speech ay may mga paghamon din para dun sa mga stakeholders para makiisa dito sa Marcos administration. At titignan natin kung may mga iba pa na gugulat sa ating sambayan ng Pilipino sa kanyang kauna-unahang SONA. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Malacanang, Bombo Dennis, Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Aban mamaya dahil mayroong ekonomista nagsabi na posibleng liliit pa raw itong size ng tinapay pero mas mahal at itong Pilipinas, itong Philippine Women's Football Team ay talagang labis pa rin yung kanilang pagkamangha dito sa mga audience kagabi na nagtungo para sila ay mapanood at kasama raw sila na na gumawa ng kasaysayan dito pa rin sa larangan ng football. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, lumalabas sa isinagawang survey ng Pulse Asia na nasa 44% ng mga Pilipino ang hindi kontento raw dito sa K-12 na education system sa bansa. Batay sa survey na isinagawa mula Hunyo 24 hanggang Hunyo 27 ngayong taon, 25% mula sa 1,200 na mga respondents ang nagsabi na somewhat dissatisfied o bagyang hindi satisfied sa kasalukuyang education system, habang nasa 19% naman ang nagsabi na truly dissatisfied o talagang hindi satisfied.
nangangahulugan na nasa kabuang 44% ang makokonsiderang hindi kontento dito pa rin sa K-12 program. Ito ay 16 na percentage point na mas mataas kumpara sa resulta ng survey. Isinagawa po yan noong September 2019 kung saan nasa 28% lamang ng mga respondents ang hindi satisfied dito sa K-12 system. Kung kaya't ayon kay Senator Sherwin Gatchalian na siyang magiging chair ng Senate Committee on Basic Education, Arts and Culture dito sa 19th Congress na dapat ma-review itong K-12 program ng pamahalaan. Malinaw niya ang boses ng ating mga kababayan na hindi sila kontento sa programang ito dahil hindi na ipatutupad ang mga pangako po na sa ilalim ng K-12 system at naging dagdag pasanin lamang anya sa mga magulang at mag-aaral. Inirekomenda ng senador na dapat suriin ng husto ang K-12 upang matiyak na natutupad ang layunin nito na makapaghatid ng dekalidad na edukasyon at maisulong ang pagiging competitive ng mga estudyante. Samantala, nakipagpulong naman ngayong araw si National Security Advisor Clarita Carlos sa pamunuan ng Philippine Coast Guard o PCG. Personal na nagtungo si Carlos sa PCG headquarters sa lungsod ng Maynila. Unang hinarap ng kalihim si PCG Commandant Artemio Abo at sumunod ang iba pang opisyal ng naturang tanggapan. Todo naman ang pasasalamat ang PCG sa pagdalaw ng National Security Advisor. Hindi naman binanggit ng kalihim ang kanilang mga natalakay sa nasabing pagbisita. Nabatid na ang PCG nga ang pangunahing puwersa ng pamahalaan pagdating sa pagpapatrolya sa mga dalampasigan ng ating bansa kasama na ang West Philippine Sea. Samantala po, hinikayat ng isang veteranong mambabatas mula sa Mindanao ang pamahalaan para buhayin itong Child Protection and Committees o CPC sa mga paralan sa buong bansa para maprotektahan daw ang mga bata mula sa anumang uri ng pang-aabuso. Inihayag ito ni Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel kasunod ng mga ulat ng pang-aabuso dito pa rin sa Philippine High School for the Arts. Inalala ng mambabatas na si dating Education Secretary Jesly Lapus na nagsilbi noong rehimen ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na ipinag-utos nito ang pagbuo ng Child Protection Committees sa bawat paaralan para matiyak na ligtas ang lugar para sa learning ng mga bata. Sa ilalim po ng inisyong Department Order No. 42, inadapt ng DepEd ang polisiya nito at guidelines sa pagprotekta sa mga bata sa paaralan mula sa pang-aabuso, karahasan, exploitation, diskriminasyon, pambubuli at iba pang uri ng pang-aabuso. Ang CPC ay binuo ng 6 na miyembro na ito ang school head nilang chairperson, guidance counselor, ang teacher bilang vice chairperson, representative ng mga guro na itinalaga ng faculty club, representative ng mga magulang na napili ng Parents Teachers Association, itong representative ng mga estudyante na pinangalanan ng Supreme Student Council at community representative na itinilaga ng barangay head na dapat ay miyembro ng Barangay Council for the Protection of Children. Sa iba pa namang mga balita, isang mambabatas nagbabala kaugnay sa shrinkflation sa mga tinapay ngayong nagmamahal na rin ang presyo ng trigo, itlog at asukal ng mga pangunahin nga sangkap ng paggawa ng tinapay. Alamin yan sa nagkalap na report ni Bombo Annalise Soberano. Nagbabala ngayon si House Ways and Means Chair Joey Salceda at Albay 2nd District Representative kaugnay sa shrinkflation sa tinapay, wheat, eggs, sugar na magiging mas mahal ang presyo. Kaya panawagan ni Representative Salceda sa mga flour millers at bread makers na patibayin o i-fortify ang kanilang produktong tinapay bilang pambawi sa nawawalang nutritional value. Ang ibig sabihin ng shrinkflation ay ang pagbawas sa serving size ng ilang produktong tinapay imbes na taasan ang serving price nito. Binigyang diin ni Salceda na ang tinapay ang pinakamaapektuhan sa shrinkflation.
Ang presyo kasi ngayon ng trigo o wheat ay tumaas na sa 165%. Kaya asahan na ring magtaas din ang kanilang presyo ang mga gumagawa ng tinapay at kanila ring bawasan ang serving size ng kanilang produkto. Una nang nagbabala si Salceda kaugnay sa mataas na presyo ng tinapay dahil sa Russia-Ukraine conflict na lubhang naapektuhan ang kalakaran ng wheat o trigo. Dagdag pa ng mababatas na ang presyo ng itlog ay nagbabadya din tumaas habang ang supply naman ng asukal ay nagiging problema na rin sa ngayon. Sinabi pa ni Salceda na habang patuloy na ginagawa ng gobyerno ang lahat ng makakaya nito para makontrol ang price hikes at resolbahin ang supply issues, dapat ito muna ang gagawin ng mga manggagawa ng tinapay. Binigyang diin ng babatas na makikipag-ugnayan din siya sa Food and Nutrition Research Institute para bumuo ng prescribed guide para sa mga bread makers na gumagawa ng tinapay na may nutritional value subalit mababa ang presyo. Mula dito sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Boom! Ipagpapatuloy pa rin umano ang localized peace talks ng mga komunistang rebelde sa ilalim ng Marcos administration dahil napatunayan ng Office of the President Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o itong OPAPRU na mas epektibo ito kumpara sa dating estratehiya na National Peace Talks. Ayon po kay Secretary Carlito Galvez Jr., head ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, naging epektibong hakbang ang localized peace engagement sa pagresolba ng mga issues sa pagitan ng gobyerno at ng mga communist rebels. Giti Galvez na halos lahat ng front commanders ay sumuko na at mayroong localized peace engagement na nagbibigay kapangyarihan sa mga alkalde at gobernador. Ginawa ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity ang naturang pahayag matapos na magdesisyon ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict na irekomenda kay Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapatuloy ng National Peace Talks sa mga komunistang rebelde. Samantala, base sa data mula sa Department of National Defense, nasa 26,414 na communist rebels na ang sumuko ngayong Mayo. Mayroon ding 47 mula sa 81 guerrilla fronts ng NPA ang nag-ooperate sa bansa. Itong na-neutralize na. Samantala, naantala naman ang nasa 14 na proyekto ng Department of Transportation na nagkakahalaga ng 1.61 trillion pesos noong nakalipas na taon dahilan para bayaran ng gobyerno ang nasa 128.42 million pesos na additional fees sa mga lenders na pinagkunan ng pinansyal para sa naturang mga proyekto. Sa pagsiyasat ng Commission on Audit sa status ng mga proyekto sa katapusan noong 2021, nadiskubre ang parehong problema sa pagkaantala ng implementasyon ng mga proyekto, katulad na lamang ng issue sa procurement at financial at technical concerns at dahil na rin sa COVID-19 pandemic. Sa 2021 report ng Department of Transportation na inihayag ng state auditors na ito ay nagresulta sa matagal na implementasyon ng mga proyekto at pagbabago rin sa project cost at scope at nagbunga ng restructure sa ilang mga proyekto. Kabilang sa 14 na foreign-assisted projects na ito na naantala ay ang Maritime Safety Enhancement na nagkakahalaga ng 6.25 billion pesos, ang EDSA Greenways na mayroong 8.79 billion pesos na pondo, ang Cebu Bus Rapid Transit na may 16.31 billion pesos na pondo at gayon din ang Light Rail Transit o LRT Line 1 South Extension. Gayon din ang LRT Line 2 East Extension at ang second phase ng Maritime Safety Capability Improvement. Kabilang din sa mga proyekto ng DOTR na naantala ay ang Metro Manila Bus Rapid Transit, gayon din ang Metro Manila Subway,
ang MRT-3 rehabilitation at ang bagong Bohol Airport at ang Cebu International Container Port, gayon din ang Air Traffic Management System, ang North-South Commuter Railway System at ang Philippine National Railways Bicol Project. Sa mga proyektong ito, ayon sa DOTR, 4 lamang ang nakumpleto sa katapusan ng 2021, nagkabilang na ang Bohol Airport, ang Air Traffic Management Systems, ang first phase ng Maritime Safety Program at ang LRT Line 2 is extension. Todo naman ang panghihikayat ngayon ng Technical Education and Skills Development Authority o yung TESDA sa lahat ng rice farmers po, mga magsasaka na mag-avail dito sa kanilang training program na may kaugnayan sa kanilang trabaho. Sa isang statement, muling iginit ng TESDA ang kanilang commitment para makapagbigay ng pagsasanay sa lahat ng Filipino rice farmers sa ilalim ng kanilang Rice Extension Services Program o itong RESP. Ayon kay Aniceto Jan Bertis III, itong Deputy Director General for Operations ng TESDA, sa pamamagitan daw nito ay posibleng maabot ng bansa ang food security at sufficiency. Sinabi pa ni Bertis na naglaan ang TESDA ng 50,000 scholarship slots sa ilalim ng RESP sa taong 2022. Sa unang 6 na buwan ng taon, pumalo na raw sa 25,494 itong mga rice farmers ang nag-enroll sa naturang programa. Kabilang naman sa mga agriculture-related courses na ini-offer ng RESP itong Farm Field School on Production of High-Quality Inbred Rice and Seeds Certification and Farm Mechanization, maging itong Rice Machinery Operations, Drying and Milling, Plant Servicing, at maging itong agro-entrepreneurship, ang Pest and Nutrients Management at Digital Agriculture course in the Farm Field School. Sinabi naman po ni TESDA Officer in Charge Rosana Urdaneta na lagi raw nilang ginagawang prioridad sa kanilang scholarship program ang agriculture sector. Nangako itong patuloy ang pagkikipag-ugnayan nila sa mga government agencies maging ng mga pribadong sektor para sa provision ng skills training at livelihood opportunities para sa mga rice farmers. Mandato ng TESDA ang pag-train sa mga rice farmers na nasa ilalim ng Republic Act No. 11203 o ang Rice Liberalization Act. Sa ngayon, nasa 64,421 rice farmers sa buong bansa na noong 2022 at 2021 ang sumailalim sa training. Sa naturang bilang, 25,904 dito yung nakumpleto na ang kanilang training noong 2020 habang 38,570 naman noong nakaraang taon. Ang Pilipinas may mga nakalatag na raw na hakbang panlaban pa rin sa hamon na kinaharap ng bansa para sa pagbangon ng ekonomiya. May report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, ito at abalang-abala nga ang ating tinatawag na finance sector kaugnay sa pagtugon sa mga problema na kinakaharap ng bansa, lalo na sa ating pagbangon mula sa pagkakalugmok ng ekonomiya mula sa COVID-19 pandemic. At kaugnay nga yan ay kumpiyansa ang Department of Finance na handang-handa ang Pilipinas na tugunan ang mga panganib at hamon na nagsisilbing banta sa pagbangon ng ekonomiya. Sinabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno na mayroong komprehensibong mga paraan ang pamahalaan para epektibong mabalanse ang kailangang mapanatili ang pag-uglad ng ekonomiya habang kinokontrol nito ang mga bagay na nagpapabilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin at serbisyo. Ayon kay Diokno, ilan lamang sa mga ginagawang hakbang ng pamahalaan ay taasan ang produksyon sa sektor ng agrikultura at pag-angkat ng ilang commodities para mapatag ang supply at presyo ng pagkain. Maliban dito, sinabi pa ni Secretary Diokno na naglaan din ang pamahalaan ng tinatawag na targeted subsidy o pamahagi ng subsidiya sa piling sektor na labis na apektado ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis gaya ng sektor ng pampublikong transportasyon. Dahil sa mga hakbang na ito, kasama niya ang tinatawag na medium-term
fiscal framework. Kumpiyansa sila na sa maikling panahon na lamang maramdaman ang pasakit na dala ng mga hamong ito sa ekonomiya ng bansa at magiging masigla na muli ito habang lumalaon. Ang pahayag na ito ni Jokno ay kanyang inilatag sa kapwa nito mga leader at opisyal ng Global Economy Session ng 3rd G20 Finance Ministers and Central Bank Governors Meeting kamakailan. Ang G20 o Group of 20 ay isang intergovernmental forum na nagtutulong-tulong para tugunan ang pandaigdigang isyong pang-ekonomiya kabilang ang international fiscal or financial stability, climate change, mitigation at sustainable development. Hindi man bahagi ng Group 20 ang Pilipinas, pero ito ay naimbitahan ang gobyerno ng Indonesia bilang panauhing bansa. Ang Indonesia ang siyang kasalukuyang chair at presidente ng Group of 20. So yan, yung mga nakalatag ng mga paghahanda ng ating financial sector at financial yung grupo ng ating mga eksperto para tugunan yung problema ng ating bansa para makabangon sa ating ekonomiya na labis na nalugmok doon sa economic crisis dala ng tinatawag na COVID-19 pandemic. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Oras sa buong kapuluan, 26 na minuto na po makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Sinibak ni Ukraine President Volodymyr Zelensky ang head ng Ukraine Security Agency at Prosecutor General dahil sa patong-patong ni kaso ng treason sa dalawang makapangyarihang organisasyon. Ayon kay President Zelensky, mahigit 6 na po na dating empleyado ito ay nagtatrabaho na laban sa Ukraine sa Russian-occupied areas. Kabuang 651 na collaboration at treason cases ang iniimbestigahan laban sa law enforcement officials. Sa ngayon, hindi pa naglalabas ng pahayag ang Security Service of Ukraine head na si Ivan Bakanov at Prosecutor General Irina Venediktova. Bombo Sports News. Hindi pa rin makapaniwala po ang Pilipinas matapos makapagtala ng napakalaking bilang po ng mga nanood sa kanilang match kagabi laban sa Thailand. Dito pa rin sa Association of Southeast Asian Nation o Asian Football Federation Women's Championship 2022. Kagabi, nasa 8,257 ang mga nanood sa match kung saan ay gumawa ang Pilipinas ng kasaysayan itong Philippine Women's Football Team. Ayon sa Filipinas football players, napaka-special po ang kanilang panalo dahil dito mismo ginanap sa kanilang home soil at sa harap ng mga supporters na nag-cheer sa 90-minute match. Sinabi ng Filipinas goalkeeper na si Olivia McDaniel na labis nitong ikinatuwa at hindi pa rin makapaniwala sa suporta ng mga Pinoy kahit pa umuulan. At ang sports news ay hinatid po sa inyo ng Cherry 4. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang Miss Earth candidate na si Michelle Ucol may hirit sa mga organizers kaugnay ng height requirement. Mayroong nga nakalap naman na chika dyan ang Bombo Radio Davao. Nagbigay ngayon ng saloobin ang isa sa 3 kandidata ng Miss Earth 2022 na na-disqualify dahil sa height requirement ng nasabing kompetisyon. Nakapanayam ng Bombo Radio Davao ang Miss Earth 2022 candidate na si Michelle Ucol. Sa laysay pa ng representante ng Siargao Island, sinukat ng kanyang team ang height na anyay konti na lamang ang agwat upang makapasok sa 5'4" height requirement ng beauty pageant.
Subalit, nang sinukat muli ng Miss Earth Organization ang height ng kandidata 2 araw bago ang anunsyo ng top 20, hindi na ito kinonsidera ng pamunuan at nagdesisyong i-disqualify na lamang ang kandidata mula sa kompetisyon. Sa pagsali sa nasabing beauty pageant, tanga ni Michelle ang kanyang mga advokasya na sustainable fashion upang matutukan din ang mga isyong pangkapaligiran sa buong mundo. Lalo pat naging apektado ang kanyang tahanang isla sa pananalasa ng bagyong Odette noong huling bahagi ng taong 2021. Binanggit pa ni Michelle ang kanyang pagsali sa Miss Universe Philippines noon kung saan naging inclusive ang pageant para sa lahat ng kababaihan, kaya ikinalungkot niya ang pagka-disqualify nito sa Miss Earth dahil lamang sa height requirement. Nais din ni Michelle na kahit papano'y maikonsidera lang ang height requirements sa kahit anong kompetisyong sasalihan ng mga kandidata. Nagpapasalamat naman si Michelle sa pamilya niya na todo ang suporta na ibinigay kahit humantong sa diskwalifikasyon ang kanyang pagsali sa Miss Earth ngayong taon. Sa ngayon, wala pa munang plano si Michelle na sumali sa mga beauty pageants, bagkus itutuon na lang niya ang kanyang sarili sa pag-aaral at paglilinang sa kanyang kakayahan upang maging beauty queen. Depende po sa sitwasyon. Kasi may mga sitwasyon na kailangan naman talaga yung height. Katulad sa flight attendant, sa sa mga uri ng trabaho na kailangan matangkad ka para syempre sa flight attendant, kailangan maabot mo yung kung saan nilalagay yung gamit. And it depends kasi. Pero for me, sa beauty pageant naman, hindi siya masyado kailangan. Although, syempre, meron naman sariling mga rules or requirements ang mga org. Ang pahayag ni Miss Michelle Ocol. Akyan ng ulat, muling pila ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News, Bombo Alian, Fernando Silao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 Radio Network in the country, Basta Radio. Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang nagatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman, si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining pagpangalagad sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Istoryahan naton diri mga kabombo ining alkalde naton, no, si Mayor Jerry Treñas yara karon sa work from home. Ini kasunod sang pagpaswab man niya sinigi lamang man nga adlaw kay ini siya ang naging close contact sang isa iya ka persona nga nag-positive sa coronavirus disease sa 2019. Isaban sa mga nakakakuha sa nga concern sa aton sining alkalde, ining padayon man nga pagtaas karon sang kaso sang dengue hemorrhagic fever diri sa syudad sang Iloilo. May mga plano karon ang aton sining alkalde nga magpatawag iya sang isa iya kapag sinapol by tomorrow. Pinagi iya sa Zoom. Ibalo nato ninang mga punto kag mga impormasyon karon with our Mayor Treñas karon sa aton sining linya diri sa aton sining pagpangalagad. Mayor Treñas, si Bombo Cham live ikaw sa Bombo Hanay Soto. Maayong hapon, sir. Maayong hapon gid Bombo Cham kag sa tanan nga tagpalamati diri sa Bombo Radio. Maayong hapon gid sa tanan. Una bes, kumusta ikaw, Mayor? Kumusta ang imo sining pagpaswab? Swab na ko, but maulat pa ko sa resort siguro, karon pa na siguro sa gabi mapon. Okay. Paano ikaw naka-close contact, Mayor? Nakapanyapon ko po sa isa ka nag-positive. Okay. So, pila na kadlaw, Mayor Treñas, nga nag-work from home ikaw? Subong mo lang? Subong lang kay nagwa sa Biyernes nga adlaw din nag-quarantine ako, no. Sugod Biyernes. Kumusta mo matiyag subong, Mayor? Okay man ko. Why man ko nabatiyag. Ang usual nga congestion sa akon sa nasal drip ko bala. Mo na usual ko. All right. Now, isa pa gid sa mga concern ni mo, Mayor Treñas, sa matter of fact, nagaplano ikaw nga magpatawag sang isa iya kapag sinapol via Zoom ining pagsaka karon sa kaso sang dengue diri man sa syudad sa Iloilo.
nagpatawag ko meeting sa buwas alas 10 upod sa barangay officials, sa SK officials, business community, media, ang sa school, sa simbahan, kag iban pa, no? Parang maistoryahan ini kay daw alarming kaayo kay kadasig sang saka sang dengue over the weekend, no? And nagkabalanta nga bilog ng Region 6 Subong saka ng cases. We want to do as much as we can to prevent the rapid increase. Kay ti kung may ara pagid nga dengue outbreak upod sa aton ning gasaka nga COVID, mas mabudlay para sa aton pumuluyo, no? Labi na gid nga kulang na nurses subong ang mga ospital kay pag-open bala daw naglalakat ng kalabanan outside the Philippines. So we want to do as much as we can, paagi lang sa kung ano maubrata. Ang latest number, Mayor, nga nakalabot sa imo mga pila ng kaso today, kay previously do 131 tumusubong mga pila na? Ang sa Molo lang daw 60 itong nagsaka, no? Hindi ko lang madumduman kung pilagit na. Okay. So sa karon, Mayor, anong imo sining sarang mapanugyan sa mga nagapamatik ang nagaupod karon sa aton pagpangalagan diri sa Facebook Live sa Bombo Radio Iloilo? Well, ang isa tingin nga brown suro, mga containers, balang kung mag-ulan, may tubig, nag-tiner ang tubig, balis ka daw na lang naton. Mangtinlo gid kita sa mga barangay. Ang iban bala may mga flower pots, may mga vase nga ara dira sa balay nila nga may tubig. Palihog lang tinlo, no? Balis karon lang pag hindi na nayagan putang tubig kay kadasigid magdamo sa lamok. Base sa aton experience. Hindi mo man may imbitar kay tingula na gid man subong abi Mayor mo? Kag sige-sige na, no? Amo na nga sige man aton palimpyo subong sa mga drainage nga base ginatiniran sa tubig. Aha. Okay. Mayor, more than 1 month na lang mabukas na kita sa klase. Isa man ina sa pag-raise mo nga concern sa academe. Kay ti mabato na kita sa mga estudyante sa tagsa sini kahulot klasihan, Mayor Treñas? Sa amo na gina-preparahan ta, no? Kadamuan sa mga aton nga schools may ara na gid man sa mga washing areas. Kay ti balaan mo isa na nga ginpaubrata during the pandemic para manigurado ipalibutan ko pagin sang tawo para sa alam na para matanaw kung ano pa mga kulang kag kung ano pa mabulig naton. In terms of prevention, Mayor, ang city government, kumusta ang resources naton kag mga equipment in terms of prevention sa dengue? Ang dengue, kompleto kita, no? As a matter of fact, we have given out knapsack sprayers kag mga bulong para sa mga barangay kag sa iban nga mga dako nga mga government offices. We will continue to provide what is needed, no? Kay parang hindi lang ang aton City Health malibot, kundi ang aton nga mga barangay officials pwede na sila makabulig man. All right. With this information, kasi sa time as always, Mayor Treñas, thank you so much and good afternoon. Thank you again, kag mga hapon. Deriwavit si Mayor Jerry Treñas sa mga kabombo sa paghahatag man sa dugang sini nga mga impormasyon diri. So gin-confirm sang alkalde ining pagpaswab niya sinigi lamang adlaw ginahulat nga base late afternoon magwa ining swab result sang aton siniyang alkalde matapos gati nakaupod siya panyapon sa nag-positive sa dengue hemorrhagic fever. Ika 4th day na ni karon sang alkalde sa aton siniha karon nga mga kabombo, no? Kag subong ti ginapaswab siya ginahulat-ulat lang ang result sa aton sini karon ni mga kauturan. Plano man sang alkalde naton nga magpatawag sang isa iya ka pagsinapol through Zoom or kung mag-abot man niya ang result ni Mayor later on kag mag-negatibo siya ti basi boss dahil lang hiwaton sila sa nga opisina. Ining meeting agod istoryahan ang mga lihok agod nga ma-prevent naton ang dugang pa
no nga paggasaka iya sang kaso sa dengue hemorrhagic fever sa Mulo alone ti mga 60 gid kunong nagsaka dito. Last time nga gincheck nato ng kaso ta isa 131 ni. Sa aton sinikaron iya nga mga taga Palamati. Ti sa gyapon kung madumduman ta daw halos iya tagsa ka tuig sini. Dapat ginaton nga tutukan ang prevention batok iya sa dengue ining mga lamok nga carrier sang dengue hemorrhagic fever amo ining Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo ginabulubanta dire sa aton sinikaron niya matag Palamati isang center sa 4 Disease Control and Prevention, no, nga yara sa risgo ang 4 ka milyon sini iya nga tawo. Ang dengue amo man ang isa sa mga nagapanguna sini nga cause of illness sa mga areas nga at risk. Sa aton sini karon nga mga kabumbo ti ang dengue outbreak nagakatabo sa mga lugar katulad ng ilamang abisang sa Amerika, sa Africa, Middle East, kita dire sa Asia kag subong man Pacific Islands, no? Ang mga tawo nga naga-travel or nagapuyo sa mga lugar, area with risk of dengue, at risk man nga mangin ma-infect ini sila. Sa aton sinimatag Palamati, ining almost katunga sang populasyon sang bugos sini nga kalibutan, 4 ka milyon nagapuyo sa areas with a risk of dengue sa aton sini nga mga kabumbo. Humalin pa sang 1960, 1960s, no, nagtuhaw na ining problema naton sa dengue worldwide. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo kag kabalo-kabala nga ang dengue di lang niya dire sa pungsod na Pilipinas. Ang dengue sarang man nga makuha sa mga popular tourist destinations katulad ng ilamang dito iya sang sa Caribbean. Lakip na dire ang Puerto Rico, ang Central kag South America, Southeast Asia, Pacific Islands, kag sa United States may mga local cases naman dito ho. Sa aton sini karon nga mga kabumbo, hilabi pa sa mga lugar nga mainit or may humid climates bla. Sa aton sini nga mga kabumbo kag mayara sa nga Aedes mosquito. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ti last time nga gincheck naton, hindi lang kay mga kabataan ang nagaka-infect karon sa dengue hemorrhagic fever, pati na iya mga adult. Pati na iya ang mga adult sa aton sini mga kabumbo ang posible nga ma-infect naman karon sa dengue hemorrhagic fever. Ti dapat kita tanan iya maghalong na kay hindi kita safe, no? Batok iya sa lamok nga carrier sang makamamatay sini iya nga balatian. Ti nahibaluan ta naman kung paano proteksyonan ang aton sini iya nga kaugalingon, no? Mag-umpisa kita pinaagi sa pag proteher sa aton sini iya nga hindi lang sa aton sini kaugalingon kundi pati na sa aton man sini iya nga mga kopdanan tagsa sini kapuluyan no, kay nagakadapat una best gid sa tanan nagakabagay gid lamang hindi lang tagsa kalas 3 di lamang tagsa kalas 4 kunti himuon ta na iya nga kinahanglan ang pagpanglimpyo sa aton sining ugsaran. Subong ang panyimpo naton maulanon, dako ang tsansa nga mayara sang kay gayunan nga makamuad, makabreed ining Aedes aegypti, ining Aedes albopictus nga sa isang lamok bangod man sa posible sini nga pagtiner sang tubig. Ti nagakadapat pakulbon tagid ini, no? Pasiguraduhon ta nga wala sang tiniran sini nga tubig nga posible mangin breeding area sining lamok nga carrier sang balatian nga dengue. Sa aton sini nga pagapanumbalik banwa uli nga adlaw subong ni Archbishop Emeritus Angel Lagdameo dira iya sa may Iloilo Haro Cathedral. Pagkatapos ini banwa ano pagid ang di na mapadulong ang remains
ni Archbishop Emeritus Lagdameo. Balikan naton ini pagkatapos ang pilagi lamang ka mga importante nga pahanumdum. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagadakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
uko ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang kolesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong... Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DWFM, Bombo Radyo Iloilo. Diri sa aton kun kaysa nagakuriit pa kita bala Bombo Chris, no? Nga makakita kita galom. Tapos mambag kita yogs daw maulan naman daw yogs ang ulubraon ko hindi ko naman ni ma-umbra karon. Tiner lang ko ni karon sa balay. Oh. Ti paslamatan naton ining ulan pagguom-guom, no? Kag pagabrubugnaw iya sang aton sini nga panyempo kay ang China kag ang European countries sa aton sini nga mga kabombo puwerte karon to ang pagsaka iya sang temperatura sa ilas ding lugar. Sa aton sini nga mga kabombo, so pasalamat kita nga nagagrugalom diri sa aton nga nagatupang ulan. Unlike dito sa ila iya nga ang heat wave karon, no? Amo ning nagabalbal to sa ila. Anyway, istorya naton inabla karon sa aton sini pa nga pagpangalagad ang dugang nga mga impormasyon tuhoy sa sining heat wave sa Estados Unidos, sa Europe kag subong man ang China may yellow warning na karon sa aton sini nga mga taga-palamati. 54 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga las 12. Ulihin na karon nga adlaw sang pag plastar man sang remains abo ni Archbishop Emeritus Angel Lagdameo dira iya sa bahin kang Iloilo Metropolitan Cathedral. Aton sining hibaloon karon banwa kon pagkatapos sini
sa diin magapadulong si Archbishop Emeritus Angel Lagdameo. Sa sinimatinon sa linya naton karon si Reverend Father Angelo Culada. Father Culada, sir, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Uto, maayong hapon gid. Bombo Cham, kag sa talangan ka pamati sa Bombo Radio, mayong udto sa inyong tanan. Alright, Father, last day sumong sa pagpabilin man sa mga remains dira ni Archbishop Emeritus Angel Lagdameo sa bahin karon niya sa Haro Cathedral. Ano pa ang mga programs kag sa diin bala magapadulong ang iya sining ashes, Reverend Father Culada, sir? Actually, ang schedule naton buwas alas 9 sa aga misa. Wala naman sandamo nga mga iban pa nga mga aktibidades kundi nga mga santos na misa na giniwat naton sa sulod sa isa ka semana sa Haro Cathedral. Kag sa alas 9 sa aga buwas may santos na misa, kag dayon tapos sa misa magasunod ang lubong niya nga dira man mismo sa sulod sa Haro Cathedral. Ang lubong bala, Father, kung may gusto nga magtambong sini, bukas man ini sa Pumuluyo? Yes, bukas ini sa mga Pumuluyo. Kag of course, amakomodar lang sang bilog na sang katedral. Kay ang kung sa aton pa, ang kung tanaw naton ang itsura sa Katedral Subong, ang gapo ang sa tunga nga ng mga pews nga na, ang sa pihaka side, puro pari ina. No? Sa pihaka side, mga lay, no? Pamilya, mga family, members ng family, and relatives ng Archbishop, and then ang mga people awardees, mga government officials, kung may maabot, and then mga tumuloon na. Pero of course, sa sagwa, pwede man na, kasi may trompa man, kag pwede man naka-join sa aton nga via live stream naton nga misa. May mga gina-expect pa nga mga bisita nga magpadulong agod nga magtambong man sa lubong ni Archbishop Emeritus Lagdameo by tomorrow, Father Culada, sir? So aside sa pamilya niya sa Manila, sa Quezon, ang iautod kag mga relatives niya, mag-abot man ang mga obispo sa halin sa gakalain-lain nga diocese kag archdiocese diri sa pungsod, karang nasignify pa lang nga mag-aabot do mga 7 pa lang kag isa dira or 8, isa dira si Archbishop Charles Brown nga mo ang aton nga papal nuncio kon representative sa Santo Papa diri sa aton pungsod. Okay. So, may mga reminders sa buwas kay luyag taman nga mangin orderly ini kay naibaluan man naton kung ano kapalangga sa mga pumuluyo diri sa Iloilo si Archbishop Emeritus Lagdameo, no? Father, in terms sa mga traffic naton or parking spaces naton, may maluyag ikaw nga ipalabot tiwat nga mensahe just to remind sa aton siniya nga mga kabomboman. Okay, buwas, hindi na makasulod ang mga salakyan sa parking area sang Haro Cathedral, no? Kay makasulod lang gid ang salakyan na gid sang Papal Nuncio, no? Sang Papal Nuncio gani nga di ko may mga service kamo drop na lang, no? Manaog na lang sa tubangan sang Haro Cathedral kag magsulod, no? Kag sa mga kaparian, ang parking area dira sa St. Vincent Ferrer Seminary kag maglakat pakadto sa Haro Cathedral. Tungod kay hindi naton mabalaan kung ano kadamuon sang mga tawo nga magatambong buwas, no, para siya lubong. Do nga of course ang ninilidigan nga mainadlaw no naghiwat na kita nga daan kami sa halin sa nagakalain-lain nga bikaryato sa bugos nga archdiocese. So to pagi sina medyo mabuhin-buhinan ang mga nagatambong, but dayon sa pagkantuman sa Haro Cathedral, observe lang kita sang proper health protocols nga pag social distancing, ang paggamit ato sa aton face mask, kag dayon na mag-follow lang kita sa mga instructions sa aton nga mga ushers, no, para nga mabalaan naton kung di kita masulod, kung di kita magwa, para nga mangin maayo aton nga flow, no, kag direksyon, kag hindi magsinamo. At uli ang sa area sang kung diin siya ilubong sa may right side facing the altar, wala kita gani nagbutanggid sa mga pulungkuan dira, para nga ang mga tao pagkatapos ng lubong, once magpalapit sila dito sa iyang columbarium or ginobra nga bultangan nga alam nga paghamtangan sa iyang urn, so mangin matawhay balaran pag hindi magginutok kung tiging kuha nato ang mga pulungkuan, ang mga pews dira para maglapad ang right wing, no, magligwa ang right wing sang Haro Cathedral. Okay. Father, sanay sino mga previous man nga nag-serbisyo
dira sa may Haro Cathedral nga kung hindi man tupad do lapit sa pagalubngan sa mga remains ni Archbishop Emeritus Lagdameo. Of course, dira sa Archbishop Yamonte, kay so far do amo man na ako naabdan niya arsobispo, pero ginlubong gid siya sa may duta, ginlubong siya sa may duta. Pero ang iban niya nga mga obispo, no, kung hindi na sa may duta, sa may wall gid niya ginaguhaban kag ginabutang dira. So the Archbishop Cuenco, the Casas, Makluski, no, amoy na gipabuta ato ni kay Bishop, I think kung hindi ko magsala, ang kay ang last American bishop, no, nga si Makluski do ginbalik ang iyang nga bones, nga remains from Manila kay ilubong sang may dignified as a bishop dira mismo sa sulod sang Haro Cathedral, tungod kay dito siya napatay sang gitaging pagutman sa mga during the war pagira sa mga Hapon sa Manila, pero gin dito na sa ginlubong, pero ginkuha kag transport gindala diri sa Iloilo para ilubong dira sa sulod sang Haro Cathedral. So mostly mga obispo do dira gid tanan nga nag-alalagi. No, I forgot ko sino ang wala na ginlubong, pero mostly dira gid yan sa pag dira gid sila gin panglubong sa mapatay sila kung wala na sila nagpauli sila tagsa ka mga lugar. Sige. With this information, kag sa time as always, Reverend Father Angelo Culada, sir, thank you so much. Maayong hapon sa imo. God bless. Thank you, Bombo Cham. God bless. Dariwavit si Reverend Father Angelo Culada, Archdiocese of Haro Social Communications Director, sa paghatag sa aton sang dugang siniyang nga mga informasyon tuhoy karon iya sa lubong, no, nga natala naman buwas gadlaw ni Archbishop Emeritus Angel Lagdameo. 1 minuto na nakaligad sa takna sining launa driman sa aton sining pagapangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Subong man gadlaw sugod, no, ang pagpatigayon sang clearing operations sang Public Safety Transportation and Management Office, ang Task Force Anti-Squatting and Illegal Structures sa unit or Task Force sa ASISU. Kaupod man ang aton sa mga kapulisan, Land Transportation Office sa liwat, no, nga pag-implementar sining clearing operations. Kung si Mr. Kunlo Pambalya sa nagligad sa akon do version 3 na ini, na kay ti humalin iya sa pagmando ni Mayor ni President Rodrigo Duterte, may mga ginpatigayon sini iyang pag-review man sang Department of Interior and Local Government, kay naghambangan na ng presidente ta kung sino nga mga local chief executive nga hindi iya makakumply ti kasuhan. So sa validation nangin very satisfactory man ang rating sang Iloilo City Government. But sa mga nagliligad sini sa aton iya nga mga kabombo matapos ang validation, why ma-sustain ang operation sang clearing, nagbalalik naman ang iban. Ginasaway man sa mga punong barangay, kiti kabahin man na sang ila sini iyang responsibilidad. But may iban gid iya nga nagpakatiga ag sadto kontro tapangko lang subong ti do nagdako na gid ang ginatawag sini naton nga illegal structure sa kilid iya sang dalan. Magluwas sa mga illegal structure ti ginpang dakop man kagay na mga tricycle, ang mga single nga motorsiklo, nga ti sa makapila naman iya kabes nga ginasaway nga hindi sarang himuon nga parking area ang kilid sang dalan. Kay ting kilid sang dalan sa aton sini nga mga kabombo, amo nang ginatawag naton bala nga ti sidewalk, nga pwede ikaw lakat-lakat dira sa aton sini nga mga kabombo. Pwede ikaw dira makatindog kung nagabantay ikaw sang salakyan or PUJ. Ti paano ikaw karon, paano mo na ma-utilize kung napuno na sang illegal structure dira?
So matabo sina diri banwa, sa kilid ka na sang dalan, maagi. Sa kilid ka na sang dalan, malakat-lakat. Sa kilid ka man iya sang dalan, na gidi ay literal nga dalan. Nga ginagyan na sang salakyan, matindog, mapundo, maagi. Kag dako ang risgo nga ma-sideswipe, masangit ka dira sang mga salakyan sa aton sini nga mga kabombo. Magluwas sina, isa pagid sa resulta sang pagpark nimo iya sa kilid sang dalan, amo ang pagpugok sang dalagan sa trapiko. Kaya ang mga dalan naton ginpalapad gid man abi, naghimo na iya sang 4 lanes, pero ang isa ka lane ginutilize lamang sa mga nagapark, of which gati may mga no parking signages man na dira sa aton sino makabumbo ang ginabutang. Sang nagliligad sini iya, medyo naghalog-halog gawa ang bahin karon sa Public Safety Transportation and Management Office. Agsubong man ang task force sa ASISU. Pero right now sa aton sini nga mga kabombo, ilagin sini iya nga pangdakpo na. Kag before ta magkanto sina dira, i-check tanay si Mombo sina Mariswelan kay isa man sa mga concerns sang PSTMO ang pag-identify sa mga dalan nga pwede ang on-road parking. Ginapanugutan ang on-road parking. No? Kag di naman iya mga dalan nga hindi kaya pwede ang on-road parking dira. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Standby kay i-check naton ina kag lakip naman diri sa task force sa ASISU, no? Sa aton sinikaron iya padayon nga pagapangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang oras naton is 6 minutos na nakaligad sa takna sini iyang launa driman sa pagapangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kag nag-break lang to kagina mo. Nagpropaway lang to gawa ang team sang ginaupdan ni Bombo sina Mariswelan sa ila sini pagpatigayon man sang clearing operations. No? Tanan sini iya nga mga sagabal, ginpang saway, ginpang warningan, ginpang may mga ginpang dalahi balonta kung may mga ginpang ang tawag sini may mga ginpang impound. Nga mga illegally parked vehicle kag subong man mga illegal structures. 7 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa driman sa aton sini nga pagapangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Istoryahan taning natabo dito sa may Toledo, Cebu. Nga kung sa diin, ang pulis nga nagaserbe sa warrant of arrest batok sa isa iya ka subject or suspitsado ang napaslawan. Ini kasunod man nga ginatake siya sang ido nga ginapanag-iyahan mismo sang suspitsado. Grabe guro nga pagkaklase sang ido ni, train guro nga klase sang ido ni. Sobra pa ni guro sa K9 unit sang aton sini iya nga Coast Guard kag kapulisan. Pero ti arang ido, arang ido sa aton sini nga mga kabombo, ining laragway, courtesy of Toledo Police Station, sa aton sini nga mga kabombo, ang ido, isa laman iya ka asong Pinoy, orang ginatawag sini labala Aspin, Bombo Brennan Engineer, pakita tatom lang ido anay. Nan, amo na siya Tido ka normal man lang gani sini nga ido. Tinatabo diri banwa nga kung tani magaserbe ang pulis sang warrant of arrest, nakit-an ini, no? Sang live-in partner, sang subject, kag ini siya ang nagsinggitan.
nagsinggitan para nga makapalagyo ang iya sini nga live-in partner. Samtang nga nagasinggitan siya, agon nga makapalagyo ang live-in partner kay serbihan na sang warrant of arrest sang miyembro sang Toledo Police sa mga kabombo, iya sini nga binuyan ang iya hinuptanan nga ido. Tiway naman kuno sang dabo pa yung istorya. Inatake kuno sining ido, ining asong Pinoy nga ido. Oh? Ang pobre sini karon iya nga pulis. Samtang ang subject ang nakapalagyo. Oh. Ti dugo ang batiis ang pulis eh. Oh. Bombo Brenan. Pakita man dira sang pulis ang iya sining batiis kung sa diin siya kinagato. Sos Maria kagusip po. Di ba si kun way pa to injeksyonan sang anti-rabies to ang ido to? Oh? Sa ton sining mga kabumbo. Matapos nga makapalagyo ang subject sa warrant of arrest for illegal cutting of trees, arestado naman diri ang 30 anyos nga live-in partner nga amotong nagbuya sa ido kag nagpakagat sa kay sarhento. Oh? Ining si Richie Secretaria, no? Richie Secretaria 30 anyos live-in partner ni sang sining ginatawag sining subject sang warrant of arrest. Ang kaso niya sini is obstruction of justice. Ti atong subject person nakapalagyogid. Pwerte siguro nga training Bombo Brenan, engineer, no? Sang ni Richie Secretarian saya sini iyang hinuptanan nga ido, no? Nga ti do teamwork nila para nga mapalagyuan ining warrant of arrest sa kaso iyang illegal nga pagpangutod sa kahoy sa aton sini karon nga mga kabombo. Tiyan mo na, hindi man niya basta-basta ang ang trabaho sa aton sini kapulisan. Nga sa tagsa sini gani nila kapag sulob sang uniforme kag pagpadulong sa tagsa sini ka ila iya nga mga duty amo niblang hambal nila nga kung sa Tagalog pa ang isa mong paa ang nasa hukay na. Ti delikado man ni kay ang nakakagat siya ni man niya basta ordinaryo lamang sini nga ido pero ti way kitak balo sini hindi kita makapasigurado sini kun bala ini siya ang na-injeksyonan na sang anti-rabies di kun wala ti tapos gid sa ton sini nga mga kabombo. On-road parking may mga specific nga lugar nga ginapanugutan kag ginadumili man sa diin ini si Bombo Sheena Marizuelan may follow-up report. Bombo Sheena, sa report please come in. Yes, Bobo Trump, no. Base diri sa Ordinance number 2009-216, base diri sa kada district, no, may tumo diri nga mga dalan diri sa maya syudad sang Iloilo nga hindi dapat pag-parkingan. Ini man, no, kasunod man sang ginpatigayon nga road clearing, no, kagaina sang bahin sang LTO, sa PSTMO, sang ASISU, no, headed by Sir Lovejoy Hosinilla. So kagay na nagpatigayon sila sa road clearing kay madamo naman ang ma-observe naton diri sa mga syudad sa Iloilo nga ginaubrang parking area ang mga hindi dapat pagpunduhan sa mga salakyan. And even gani nga mayara sang signages ang aton sini nga madalanon nga no parking mayara sa gyapon no sang usually actually mga private vehicle nga nangga parking, no, diri sa may pila ka area sa Iloilo City. So kagay na sa road clearing, so masami man lang diri nga ginpang bitbit or ginto sa aton sining task force on road clearing amo ang mga tricycle kag ang mga sikad naton nga ara usually no sa higad sang dalan like ingod siya sa mga barangay hall sa may higad dalan nga dira do naginhimo nga parking area sa aton siniya nga mga tricycle kag tricycad. So ang mga prohibited diri nga dalan or mga hindi dapat pag-parkingan amo ini siya base ini siya sa amended no ng ordinance 2013-338. So ang mga hindi diri ginpahanugutan or prohibited for parking amo ang entire nga stretch sang Isnart Street diri sa may Iloilo City proper, ang Valeria Extension sa may Barangay Nonoy ni siya. Ayon na Bombo Trump sa aton sining mga kabombo kag ang entire stretch man sang Molleloni. Entire stretch sang
Barangay Nonoy, Yes. Bombo Sina, ti kun kantuan mo da subong, damo-damo na da naga-parking. No, Kag actually, may mga illegal structures pa na dira, kag may mga alagyan na dira nga ti gina-claim sa private kunong ila, alagyan na gid. Gina-claim rather sang barangay official nga public na kuno no sistema sa da nga do may pinatindugan da ka planyagahan do karan-an da kag may mga balay na dati kun may mga emerhensya na dayan o hindi ka na makaagi bombo si. Actually, kagaina ang Valeria Extension dito, kagaina na pang abtan ang mga stalls wala, mga balagyaan nga dira nakabutang niya sa higad sang dalan to usually mga establish or mga stalls to ang sa may Valeria Extension no kagaina nga gin clear no sa naton nga task force on road clearing. So amo na siya sa may Iloilo City proper. May dugang pa diri sa amended pagid siyang ordinance 2014 ni siya gin-amend no ang 2009 na ordinance gindugang pagid sa Iloilo City proper ang gin-prohibit no or hindi allowed nga mag-park amo ni siya ang sa may bahin sang Quezon Street, entire ni siyang Quezon Street, entire length sang Delgado Street, ang Halandoni, Mabini kag ang De Leon Street. So muna siya ang gindugang nga hindi dapat parking sang mga salakyan o kung mga tricycle man dira. Ang on-road parking prohibited sa amo sila mga lugar, nga mga dalan rather. Yes, correct mo mo. Okay. And sa may bahin naman, sa may distrito sang Montoriao, ang hindi diri pwede pag-parkingan, amo ni siya ang area sang Mapa. Montoriao or Armapa Street. Yes. Aha. Armapa Street, kag ang Q Abeto, ayun sa may Western Visayas Medical Center, ang Q Abeto Street na siya Bombocham. Kag ang sa may Guzman Hesena Street, sa may distrito sang Mandurriao. Amo na siya ang hindi pwede pag-parking sa may district of Mandurriao. Sa may Lapas naman, amo ni sa Wervana Street, sa may Lapaz Market naton, sa may Tubang Gid, may Sanadak gasoline station, church na palabot dito sa may isa ka convenience store sa may Lapaz Plaza. Amo na siya ang the whole way dira, the entire stretch dira sang Wervana Street ang hindi pwede pag-parkingan. Kag sa may Burgos Mabini Street, kag sa may Rizal Street no sa may distrito sang Lapas. Sa may distrito naman sang Haro, amo ni siya ang sa may Commission Civil Street, kag sa may MacArthur Drive, sa may Tabuk Suba bala, apakadto sa may Bunta Tala Haro. Amo na siyang kalabaon sang hindi dapat pag-parkingan sang mga salakyan. And sa may Molo, may gindugang diri sa gin-amend nga ordinance ang bahin sang sa may Timawa Avenue, sa may distrito sang Molo, gin-prohibit man no, ang pag-park naton. So dira siya nga mga areas ang hindi dapat pag-parkingan sang mga salakyan. So ang mga allowed naman or ang ginaspasugtan no nga mag-park nga mga dalan amo ni siyang mga masunod usually city proper areas nilang lang na di siya mamosam ang may mga allowed to park no or unahon ta ang Iloilo City proper kaya amo ni siya ang may pinakamadamo man nga allowed street no or areas or where road parking is allowed. So amo ni siya una ang Calazan Street sa atubang sang San Jose Church. Pwede diri ang parallel parking, both side na siya. Ang Ortiz Street, parallel. Magambal parking, ka nga parallel, amo na sando nagatadlong bombo sina, kung diagonal, medyo nagatakilid, kung horizontal, tupong ka sa gutter, sang dalan. Amo na siya ang different kinds of parking. So amo na to sa may Ortiz Street, parallel parking, both sides man. Sa may Aduana Street, parallel parking man, both sides man ang allowed no. Ang sa may Mapa Street, dira ayo no, sa may sa dira ka may hotel diri sa may city proper. Amo ni siya ang Mapa allowed Street diri na di sa ton.
Yes, oo. Diri sa aton kag stubang sang Gulbiri Hotel abe. Anong allowed nga parking Bombosina, parallel, horizontal, diagonal, anong plastada? Parallel parking, both sides ang allowed. Parallel parking. Ang next diri nga allowed for parking amo ang Guangco Street, diagonal parking ni siya sa left side lang dira sa may across at sa may Central Market I mean Bombo Champ right side wala iya sang parking. So clarify naton. Ang Guangco do diri niya dampis may kilid sige sa no? Oo. May diagonal parking na da. Isa lang ka side. Ang tapos pihak, left side lang. Side lang ang allowed ang pihak. Ang right side hindi allowed ang parking. Ang sunod diri ang Aldegar Street, diagonal parking sa left side man, Central Market man ay ikot sa tubok sang Central Market, kag ang right side is hindi man pwede nga parkingan. Next diri ang Arsenal Street, parallel parking, both sides ang allowed or ginapahanugutan. Sa Arroyo Street, parallel parking man, both sides man ang allowed. Yulo Street, both sides parallel parking. Sa may Solis Street, parallel parking man ang ginapahanugutan. Sa may Valeria Street naman, halin sa junction sa may Rizal, hasta sa junction sang Ledesma Street, ginapahanugutan ang parallel parking both sides sang dalan. Sa may Quezon Street, parallel parking both sides. Sa may Delgado Street, halin sa junction sang Mabini Street hasta sa may junction sang Halandoni Street, allowed ang both sides parallel parking. Sa may Halandoni Street, both side man ang allowed for parallel parking. Ang parallel parking ni parang ati magamit pang space tunga mo ning do naga sa blado na mo ning namin ko kina nga nagadikit mga horizontal man to namin ko nagadikit sa gutter ang kilid sang salakyan. Kung magdiagonal naman, it's either iyang ang imo sining atubang nga bahin sa salakyan mo amo malapit sa gutter o kon ang nalikod nga bahin sa imo sining salakyan. Amo na sa diagonal may medyo nagaptakilid. Correct, Pomochamp. Ang next diri ang around the Iloilo Terminal Market or dira sa may Supernaton, except sang Rizal Street dira, pwede dira ang perpendicular parking, Pomochamp. Dira sa may palibot sang Iloilo Terminal Market, magluwas lang sang Rizal Street. Ang Rizal Street ni kagaina, amo ni siya ang gintutukan sang road clearing kay do damo ginada usually ang tricycle and the tricycle nga astino sa higad sang dalan. So mo na siya kagaina ang isa sa mga or dira man actually tutukan sang task force nga gitukod sang PSTMO dira ipa-standby sa may area sang Rizal Street agod nga hindi na magbalik ang mga tricycle or ang mga tricycle driver nga dira iya ginubra nila nga parkingan. So ang isa pa diri sa may Mabini Street sa tabok or sa may lapit man sa may Iloilo Terminal Market, allowed or pahanugutan ang parallel parking. Sa Mabini kag Gadalion Street sa may Robinson's Place bala diri sa may Iloilo City proper, allowed ang parallel parking. Sa may Dalion Street halin sa junction sa may Isnart Street, both side ang allowed parallel parking. Sa may Rizal Street sa may ingod sang or side sang Central Market, allowed ang diagonal parking. Kag sa Isnart Street sa may ingod man sang Central Market, allowed man ang parallel parking. So muna siya ang pila ka mga areas sa may Iloilo City proper ang ginapahanugutan ang pagpark sang mga salakyan. So pila diri kung ma-observe naton pila dira sa mga areas naton, especially kung makita mo sa mapa, madamo na mga private vehicles ang park. Usually mga salakyan, wala man sa mga tricycle or tricycle, but usually dabi ang mga lapit bala sa mga merkado. Ang listahan ni by the way, Bombosina nga na uyatan mo, amo ni siyang revised. Amo na siya ang sa may allowed parking at Bombo Champ. Ang ginauyatan ta amo ni siya ang sa 2009, but ang mga amended diri ang mga prohibited lang okay. so far. All right. Nauyap ka naton. So
last time, tawag si gani, ang mapa is, di ba magtimbang nga bahin para parking allowed? Oho. Kaya last time to may mga ginpang warning Andre nga nag-park bala. Ano tong matabo sila to? Yes, aton kaya para. allowed gali. Allowed gali. Oh. Ano tong matabo? Yes, Mama Chong. Actually, check natin with Mr. Jack Punlo. Kaya madamo actually na-receive man nato niya concern. Sa sinibalang ginapang sita, no? Or may mga nagapanukot pala. Pag may nagapark, no? Diri sa may around or diri sa may palibot ng syudad sa Iloilo. So, i-check pa na naton kung ano pagidira ang kanihanglan natin is consider, no? Kung parking niya ang pag-aistoryahan diri sa may Iloilo City, Bombo Chong. Alright. Ini si Bombo Sinamaris Welan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, kag-consistent. Overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bumbo! Thank you so much sa Bombo Sinamaris Welan. Anyways, check naman karon si Sir Jack, no? Pero ara na si Kaplab Joy sa aton sinima kabumbo naon tanay ang may kantanan sa illegal structures. Sa linya naton si Mr. Lovejoy Hosinilia, ang head karon sa task force sa ASISIO. Sir Lovejoy, good afternoon. Si Bombo Chamini, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Welcome. Good afternoon, man, Bumbot sa imo tagpalamat. Kap, di nakamukutob sa karon sa sining pagbalik naman naton implementar sa clearing operation sa Sir Lovejoy? Bumbot Champ, kay na dito kami nag-start sa Bonifacio going to Maria Clara. Amulan na kinang area ka na tapos naman. Ano ang may mga ginpang confiscate ka mo o yara pa lang kita na isubong sa stage gado nagbalik kita liwat nga warning anay, pero may mga gipang konfiskar na kita kagina, sir? May ara ta Bumbot sa maging konfiskar. Kaya na daw 5 ka tricycle. Kaya wala sang tag-iya, wala driver, wala binbilin gabi na nga daan hasta ara na da. Kaya mo tong naguyuda namon. So kung may ara man lang yung driver, pwede man nato ng istoryan. May pasugod nila bawo niya. Mo tong natabo, then may mga tricycle to kina kung wala nagabiyahe nga kulang na daw la rida but silingon hindi pa standby lang da. So hindi mo ang mga pangwa lang kay na. Aha. In terms naman yan sa mga illegal structure katulad na sa mga grodo-brobligyaan sir, may mga na-confiscar man kita or may mga ginpang saway kita kagay na? O may ginpang saway kita pero para sa may lola misa sa nga nabutangan sa uling ginpang pakwa sa tong mga uling niya. Yung pasulod may mga soft drinks to kay na nagyan mo namon. Kinanglan po Manila. Kaya ambal lang karga-diskarga. Okay mo lang ang karga-diskarga. Kaya man kami na sabi nga gina-flexible. Pag may harap man niya nga para sa maninda ka, bilin mo lang niya kada bakal ka, okay lang na yan. So kung sila niya nga ibilin mo, dayon mga nasulod mo ito maligo. Kaya mo yan, maliga mo kasi hindi na TV. Okay. Kap, imo sining assessment before pa man sining pag-operate nyo naman liwat, may mga nagbalalik yun man nga mga sadto na saway nyo na matapos kang gisaway nagbalik na-confiscate nyo ng ila sining mga gamit nga illegal sa aton sining iyang mga dalanon. May mga nagbaralik yun man Kap sa inyo sining assessment nakita kagina? Bumbot siya pili na malikawan nga may nagbalalik. Ito na to timayo man kay alam mo kay composite man isa iban to na pangtikitan man sa LTO ang mga salakyan. Mayo man to pati basura na harap man ang GSO nakarga man. Do mayo gawa ang agiblas kapag sila na mo pag-agi ta malimpyo tanan. Di may harap pag ito may BPLO to kung wala kay mo ya business permit Okay, rasada kay mo ya mo plastar sa sagwa. Labot mong karsada ka para sa mga bulsitan. Para sa buildingan. Masiko na sa BPLO. Mayo man. Kung may iliho man to pagkatapos ito sa may lapit sa market, ara man ang iliho. Balaan man nila. Kaya mayo man to kinang operation na binagid may PNP man dito. Okay. Kap, subong lang ni Panugod, buwas may ara pagid, hasta sa anuning clearing operations ta? Depende na kay Sir J. Kay ang team leader si Sir J. Kunlo. Bali siya ang nag-spearhead sa composite team. Oo. Alright. Okay.
So Farkap, thank you so much. Siguro magpakigangot kami liwat in terms naman niya sa illegal structure siya sa bahin niya sa imo nga unit mo. Anyway, thank you so much Sir Lovejoy Osinelia sa imo sininga time kag information man gi-share diri sa Bombo Radio. May hapon, sir. May hapon man, bubutsyap kag sa imo pagpalamatin. There you have it, si Sir Lovejoy Osinelia, ang head sang Task Force Anti-Squatting and Illegal Structures Unit. Sa aton sini nga mga kabumunan dan kumitaw gon si Sir Lovejoy nga Kap Lovejoy. Kiti former na punong barangay dito sa may Buntatala, harom lang. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo pero ang iya niya sa bahin sang illegal structures. Ti kagina ang kutob sa mga tricycles nga gin-standby lang sa kilid sandalan, obstruction, ginpamangkot kung may tag-iyaw kunwaay, tiway man sa may nagambal, pinangkonpiskar sang Task Force Asisyo. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo kag ining operations composite team, no? Palihog ko kay Sir Jack Kabe, engineer. Tingob ni tanan ara man ang SSU, ara man ang BPLO, no? May LTO man silang upod tanan para nga isa na lang iya kaagi kung ano ang nagakadapat sining iyang mga implementasyon dira sandig sa aton sin ordinansa. Ti ginapatuman ti kun way ka kuno sa business permit kay ara kanes kilid sa daati kung piskar gid sa aton sini karon nga mga kabumbo. Tiyan mo ning isa man sa mga nakita naton nga nagakadapat ma-sustain ini sa city government, no? Nga ma-implementar ang clearing operations. Kay ti isa man ini sa pamaagi agud nga mahawana naton ang aton sini iyang dalan diri sa syudad sa Iloilo kag mapahaganagan taman ang pagpugok sa dalagas trapiko sa bahin naman niya karon sang mga on-road parking kag iban pa nga may impormasyon tuhoy sa road clearing operations. May kupod man naton si Sir Jack Kunlo, head sang PST Maos, at the same time amo ni ang head or nag-spearhead sang composite team karon sa pagpanigayon sang clearing operations. Mr. Jack Kunlo, sir, si Bombo Chamini live ikaw sa Bombo na sa mayong hapon. Champ, mayong hapon, kagabay hapon gid sa aton pagpalamati sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Thank you so much Sir Jack, no, sa pagabaton sa amon sining tawag on a short notice. Luyang na to na makakuha sang update na what's the latest karon sa pagpatigayon ninyo sa clearing operations sa sumugod-subong adlaw, Sir Jack. Yes, Champ, kay na sang aga gin usoy nato ng bilog nga Rizal Street and sining hapon may follow-up operations pakita Champ, no. Nagulan lang kay na no sang aga. But that is why subong hapon may follow-up operations kita Bombo Champ, no? Sininga simana ang aton na focus sa mo ang sa aton ng mga city proper nga mga national and city roads naton na Bombo Champ. So kaina nasugdan na naton kag kalabanan sa nakuha naton dito Bombo Champ ang mga obstruction nga ara sa aton nga sidewalk kag sa aton nga mga dalanon na ginakabugusan sang mga private vehicles, 4 wheels, 2 wheels kag 3 wheels, no? Tricycle, motor, iban mga lamisa, mga barong-barong, mga tiny jets, kaga iban pa nga mga ginapang display nga items sang aton nga mga private establishment nga ginagalapaw kag ginagalabot na sa ilang nga mga sidewalk kag karsada. Kag iban dito Bombo Champ ang mga iban nga mga establishment no kinsikiyar man sang aton BPLO kung may mga business permit ini. Kag iban nga establishment ang aton nga dalan kag aton nga sidewalk ang ginaubra nila nga the working area nila ya Bombo Champ. So tanan ini sila sa Jack before sang implementation sa mga nauna sini nga pag-implementar ta sang road clearing na-encounter ta naman ini sila, napabaluta naman ini sila kag pagbalik naton sa pag-implementar naman sini subong ara man sila gyapon amon ni silang mga same sa gyapon nga mga personalidad or mga owners or type sang mga illegal structure so kon sa gabal sa aton sin madalanon nga nasa lapo naton subong man niyang adlaw, Sir Jack. Yes, Bombo Champ, the same gyapon no, the same gyapon nga mga establishment, iban the same gyapon nga mga owners ang aton nga mga motorized vehicle, Bombo Champ, no, ang naabta naton dito kay Ida. And prior to that, Bombo Champ, sang Friday gin meeting man naton ng mga barangay officials no na belong sa ina nga mga barangay. Kag-inform naton sila nga kabaloon ang ilang nga mga pumuluyo nga may operations sa kamu inaunahon naton so that makapreparar man sila makapanghimos sa mga nagalabaw but besides ang aton nga pag-inform pagpabalo sa ila may ara man kita gyapon madamo man kita gyapon na abtan
So amoy na no kay na Bombo Champ, wala na sang warning no gid pang karga naton, iban gid pang impound naton, ang iban nga hindi naton maguyod gid pang alarm sa aton nga LTO Bombo Champ. All right. Pila sa mga concerns, Sir Jack, amo ang mga areas nga kung sa din mamantawag naton business district bala katulad ng lamang sang Valeria, Isnart nga kung sa diinti ginadagsa na dira sa mga nagabakal sang spare parts sa mga salakyan, nagabakal sang guma, kag nanaraisari man diri naman niya sa may Isnart Street kadamo sang aton sini nga mga merchandising establishments dira. Anong treatment sina dira naton, Sir Jack? Palario sini Bombo Champ no. Ina nga mga dalan National Road ina Bombo Champ no. So the same na treatment naton sa Rizal Street no. So busilingon hindi kita ka-park dira Bombo Champ. We are only allowed na mag-load unload sang aton nga items, ma-load unload sang aton nga mga pasahero Bombo Champ o kon muna sugat dulong sang aton nga mga upod o tagiya sa mga salakyan na Bombo Champ. Pero ka mag-park ka dira hindi ginaya-allowed Bombo Champ because ina siya is a national road and may mga ordinance man kita dira local ordinance na bawal kita mag-park sa ina nga mga dalan Bombo Champ. So kung may baklon ako abi, Sir Jack, anong pinaka-safe kung himuon kay ang naanda nabi kung may baklon ka ma-park ka, mapundo imo sa lakyan, i-hazard mo lang tapos ikaw kadto ka sa store. Tapos dito ma-entertain ka to, may entertain to simo, mabakal ka mo sina. Anong sistema karon na, Sir Jack, para man sa ibalo sa mga kabombo naton? Bombo Champ, una, busilingon, kung mabakal ikaw, paparking ka gid. No? So mangita ka gid sa kung diin pwede makapark. Kay no parking nga dira ang ina nga dalan na Bombo Champ. Pwede na nga kadali lang, makarga ka lang singin bakal nimo. Ginalaw naton ina no, basta may ara lang movement kag may driver nga nagahakwat or karga ka sa imo nga dala o ginbak. Kung maghambal kita nga pundo ka dira makadto ka sa establishment, masulod na pili, matanaw, before mabakala Bombo Champ, hindi ginalaw Bombo Champ. No? May mga loading and unloading areas kita dira. So busilingon, Bombo Champ, mangita kita sang parkingan naton Bombo Champ. No? Kaya karsada inaya para sa aton nga mga moving vehicles nga makaagi kag wala sang obstruction Bombo Champ. Ang lahi way gahambal o kung ang obriyansa naton way gahambal nga exempted kita kung nagahazard kita. Ang hazard Bombo Champ way ni ginagamit para nga maghambal ka nga mapark kada nga kadali lang no. Ang hazard ya ginagamit muna sa tuwag nga hazard ginagamit muna siya kung may mga emergency nga mga katabo sa imo kung kay kinahanglan ka kantuan nga emergency Bombo Champ nagahazard ikaw to get attention no sa ibang nga motorist nga may emergency ikaw Bombo Champ. So hindi na exemption ang nagahazard ikaw para mahambal mo nga pwede ka kapark kadali Bombo Champ. Aha. All right. How about ang Rizal Street halin sa UI pakadto sa General Hodges padulong sa SSS building, ang old SSS building bala, Sir Jack? Yes, Bombo Champ. Dala pa na, no? Kaya na nagulan lang muna awal kita kadiretso dito, Bombo Champ. Although subong may ara kita gali ongoing daw drainage ang ginaubra sa dira Bombo Champ, no? Sa ina ang area da subong may drainage construction dira. Pero kay na tungod nga nag-ulan, medyo nagdubaskog siya, nagbalik kita na sa aton nga mga headquarters para nga mag-resume naman na bibigay Bombo Champ. Okay. Kanto naman ako, Sir Jack, sa mga pwede parkingan, mga lugar nga pwede parkingan, isa na dirati ang diri sa mapa area. Both sides, Sir Jack, no, parallel is allowed? Yes, Bombo Champ, muna no, may ara kita dira no, after sa aton ordinance ang gina-identify nga pwede kita ka-park amoy na ang mapa, ang aton nga Guangco Street, no, ang Aldigar Street, ang aton nga Solis Street, ang Arsenal, ang Arroyo, kag iban pa nga mga karsada naton nga Lapus pa kadto sa may Molilone, Bombo Champ, no. So amo na ang identified naton city proper area. Hindi nga mga dalan because hindi gid masyado kasako ni nga mga dalan. So amo na ang mga dalan gi-identify sa aton nga ordinansa nga allowed ang parking Bombo Champ, no. Dira sa mapa both side. Andrea sa aton sa may Aldigar kag Guangco, one side lang because niyara daya sang public utility jeep nga nagaagi Bombo Champ. Diri na ang Guangco Aldigar nga stretch na diri na di, Sir Jack, no, kun halin ikaw diri sa mapam liko ka pa tuo, of which kati ko amo nang imo agyan one way na da, pero dira na siya masugod sa kilid gid sang Agaysano ni capital diagonal parking na da. Yes, Bombo Champ, ang palibot sang aton nga Iloilo Central Market Bombo Champ. Okay. All right. How about sa Central Market, Sir Jack? Diin ang pwede kang hindi pwede maka-park dira? On-road parking?
Bawat siya pang portion sa aton nga Snart Street, no? Actually, hindi na i-identify na dira nga hindi pwede because National Road na Tubang sang Grand Hotel. Yes, bawat siya pa tubang sang Grand Hotel kagang portion man sang Rizal Street naton sa tubang sang UI Bombo Champ, no? Wala man na gina-allowed ang parking. But ginasarya naton sumong man ang LEO, no, kung anong aton win-win solution dira because malapad ang karsada dira. Kag one way man ang tubang sang UI. That's why yung matawag pa meeting sa LEO Bombo Champ anong aton pwede mo brother nga ma-regulate naton na Bombo Champ. Alright, sabay naman sang super naton Sir Jack din tong pwede kag hindi pwede maparkingan dira. Yes, Bombo Champ ang Rizal Street lang naton gid nga sa aton terminal market ang no parking zone, no. Ang aton niya Leon Pentes, no, may parking kita dira, no, may allowed parking kita sa Bombo Champ. So, amo na siya nga dalan, but ang Rizal Street naton, the whole street ng Rizal is no parking Bombo Champ. So, ang aton Dilion na Bini, Fuentes, may designated parking areas na dira Bombo Champ. Okay. Hindi man siguro lipod sa imo hibalo sa Jack ngati kung tawag si gani kung illegal structures kag iban sini mga illegal parking man barangay Nonoy area na dira ang dalan sa may barangay Nonoy isa man sa mga problematic ever since kumusta kay lapit man lang sa Valeria area na nakapadulong kamo to kag anong sitwasyon dito kina Sir Jack? Bombo Champ ang portion na sa Rizal Street wala pa kita kapadulong kay ina dira, no. Possible buwas Bombo Champ no, mga palibot naman nga mga dalan mo na sa may Valeria, Nunoy naton nga mga barangay Bombo Champ, no, Mabini, portion sang Dilion, portion sang Quezon Street, Valeria, Bombo Champ mo naman na buwas nga mga dalanon ang aton pagalibuton na Bombo Champ. Lastly, Sir Jack, ining sa may atubang ka Plaza Libertad naton, pwede dira ka on-road parking? May temporary on-road parking kita dira Bombo Champ, but nag-isurya pa kita subong ka sa mansurya pa kita sa atong City Council, no, to properly identify ana yung temporary because ang ongoing constructions naton dira sa palibot sang Iloilo City Hall Bombo Champ, no, so wala kita provision for parking sa palibot dira, no, so that's why nga may surya kita buwas sa schedule meeting man kita para mag-istorya sa aton City Council, no, through kay Councilor Cabaluna, chairman sa aton transportation, kag at the same time man sa aton building administrator Bombo Champ to identify sang aton nga gina-specify nga mga temporary parking area Bombo Champ. Okay. Sir Jack, speaking sang namin ko kagina to, buwas pang schedule, no? Buwas pang schedule ninyo sa may Dilion Street, no? Buwas pa? Or later sa hapon? Buwas pa Bombo Champ, pero kaina Bombo Champ kinaghulaw siya gin kagtuan man sa aton nga mga enforcement team ang ina nga mga dalan Bombo Champ sa portion sang palibot sang sa kanako nga mo nga malapit diri sa Super Bombo Champ. May mga naga-complain res may barangay Nonoy kiti may karinderya kuno dira Sir Jack mo. Madugay naman nga concern but anong sistema na padulungan sang tao tutugin na? Kaina Bombo Champ wala. Pero wala pa. Nga adlaw Bombo Champ yes. So kay kaina ang aton na lang mga enforcement team sa mga sasakyan nga naga-park illegally. Kay may mga patrol ini sila, no, pero ang aton team kaina nga pang kwatgid ka pang demolish tungod nagulan na nagpasilong gid na Bombo Champ. All right. Sir Jack, siguro ulihi ko na lang nga pamangkot sa imo kay sa COVID-19 response team, ikaw man ang spokesperson. May isa ka hitabo balan dito sa may barangay Alalasan sa distrito sang Lapos. Siguro nakalabot may sa imo sining nga talatapan nga may nagpositive kita dito pero nakagwa siya sa ila sining nga balay kay para nga magbakal kuno sang sudan, Sir Jack. Bombo Champ, yes, nakalabot na sa aton ang inang information at so ang aton ng team yan, no, ang aton nga special operations team sang aton nga COVID team kaina no gin manduan na naton nga anytime today kagtuan nila Bombo Champ, no, to verify ang information kag tagaan warning, no, kag isuryahan naton ng barangay official kaya nga aton na SOP Bombo Champ una kung nag-violate gid siya i-recommend na siya for facility quarantine na Bombo Champ so busilingon sa luhon sa aton facility para nga makompel naton siya magsunod sa aton protocols. Ikaduha Bombo Champ kung hindi gid siya mapasi magapile kita complaint, no, sa aton nga positive case nga padayon nga naga-violate sa aton nga mga protocols sa mga positive naton nga mga case diri sa aton syudad Bombo Champ.
Okay, kiti way kuno ang rason niya kuno nagwa sa kay way sa suguon bakal sudan gutman sila kuno tunduan nanay Sir Jack gin pa kamayo niya na lang nga magwa ka ba bakal sudan I-check nato ng protocol mo chat no kay may ana kita protocol sina siguro kasi dugay naman kita abi nga medyo wala agad sa mga cases nga mo sini nga pareho sini so basi iban bala nakilipat man aton iban nga mga barangay COVID subcommittee naton nga dapat ina-assist natin na sila bumutsak. All right. Sige. With this information, Sir Jack, thank you so much. Mayong hapon sa imo. God bless. Bumutsak, salamat man sa tiyempo kang oras. Pero mayong hapon, Diwat. Si Mr. Jack Cacunlo, ang head sa Public Safety Transportation Management Office, ang head sa composite team sa clearing operations, at the same time spokesperson sa COVID-19 response team sa syudad sa Iloilo. No? Si Sir Jack, siya man ang nagapamuno sa Technical Working Group sa LPTRP. Igingaan ko man anay isang gamay nga ligwas si Sir Jack. Kay kung pamangkot ko pag itong LPTRP. Although bala ako mga minong sabat siya. Pero siguro itigana ta sa iban sini nga mga aton man sini nga diskusyon. Anyway, balik kita anay diri sa una sa kay Kap Lovejoy. Gin-confirm man ni Mr. Jack Cunlo nga ining mga tawo magluwas lang abi sa mga tag-iato sa tricycle nga way makilala. Ini sila kunong mga nagapatigayon sa obstructions, no? Amo man kuno gyapon sini sila nga mga persona nga sadto una bes gin pangwarningan, ikaduwa ti gin pangkonpiskar ng ila sini nga gamit. Pero anay sang naghalog-halog kita jutay, hatag man kita sang human consideration bangod sa mga nagliligan pa kung balik-balikan ta tinagpinot gid man sitwasyon naton ini, di ba? Nagpinot gid man. O galing kiti sa gihapon sa aton sini nga mga kabombo, ang aton sini nga layi nagakadapat gid lamang nga ipatuman. So kung gingaan man kamo iya sang kahigayunan nga makapropwesto abi apisar nga nagalapaw na kamo sa Latin, nga sasarang lamang iya nga pwestuhan nyo kung ginpasugtan gin man kamo nga makabalik liwat negosyo, makagamit temporaryo as your parking space sina dira ang mga dalanon, pero sa karon inagakadapat man iya nga magsunod kita kag hindi na kita magsagad ka pinaugtas pa. Tiambal gani ni Mr. Cunlo sa linya, mangkot ko siyang mga ginabakla niya sang spare parts. Antes kayo magpadulong sa balakla mo ka spare parts, pangita ka nga daan sang parking space. Nga ti hindi ikaw makalapas sa anuman nga traffic violation. Kay kung dira lang niya sa kilid sang dalan, mahasard ka lang, hindi makuno na pwede. Para lamang iya nga tawag si gani, ma-consider nga naga-load or unload ikaw sa mga ginpang bakal sinini mo nga item, tinagakadapat kuno nga may ara ng presensya sang tawo, sang driver, kag may mga naga-load or may mga naga-unload sang inyo sini nga goods. Amo lang kuno inaiya kag makonsiderar, pero kung park ka sa kilid sang dalan, sa Rizal, sa Isnart, i-hazard lang nimo, lakat ka, biyaan mo imo sa lakyan, violation na inauna bes gana ang hazard ginagamit lang para nga mapaalinton mo ang salakyan nga posible masugata mo or nagasunod sa imo nga emerhensya inang sitwasyon nimo. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. May mga ginakonsiderar pa nga posible panugutan ang on-road parking, ginakonsulta pa ini sa aton sini iya nga mga kabombo, but for now, ang mga na-mensionar ni Mr. Cunlo nga lugar ang saranggid iya nga maparkingan bangod man nga ginapanugutan ng on-road parking. Sa aton sini matag Plamati. Tigin pamangkot ko kay Mr. Jack Cunlo ang dira bala sa may area nga naga sa kun ang City Hall nagatubang sa Plaza Libertad, ang right area bala nga dalan, lipat ako kung ano ina nga street, pero amo sinabalang sitwasyon
may mga ginpang butangan gani di kag natalana kung tani nga ipa-alarm sa Land Transportation Office sadtong nag-operate sila. Diri sa dalan mapa nga naga parking sini nga mga salakyan. Ti it-turned out gali mga kabombo, pwede gali diri both sides. Ginapanugutan ti nga agin pangbutangan sila sa warning twaw. Kag ang dito naman iya nga busy street na dira sa kilid sang Plaza Libertad, ginapanugutan nga maka on-road parking, kaya naga-parking dira tong kontrobersyal balay nga mga salakyanaw, nga mga pick-up to blatiya ka mga konsyal na. May iban pag nga mga private vehicle, ti alang-alang nga mapark dira ang taga Barutak, Biho. Kung tiya mapark dira ang taga syudad, tiya sa mga empleyado na dati. Amo na bala ang reaksyon sa to sa nagliligad, palapot ng mga concern diri sa aton sa mga salakyan nga nakabaton sa warning diri. Sa nga ti bumbutsam ang sa kilid to ya sang Plaza Libertad, na sa dala naman na naga-parking dira o ti pang tikitan man to sang PSTM oy. Hindi bala? Kasi niya busy street na damo. Ti sila dira yaway ginwarningan, kami diri ginwarningan ngati may ordinansa nga pwede ta diri ka on-road parking. Sa aton sini makabumbo. Kag grabe pag ginadakon aga inang stretch na dira halin di sa may atubang sa Sunburst Park, pakadto na to dito sa may Port San Pedro area. Damo-damo na sa mga sarawayon. Dugangan pagid sang mga minibus niyo nga ining mga ginatawag na modernized jeepney nagapinaugat dira sa may ano na daga ni engineer, familiar ka? Mercury na da nga drugstore, kilid na bla. Asagan sila ka pinaugat na. Ang iban man niya mga nagapalarking dira, ang mga private vehicle may no parking sign na ginakabutang, maparking man nagyapon. Tikon mag-unload, kag unload or maghambal kita bigin tumod dira as unloading kag loading area. Ti common sense will tell you nga mapundo ka lang da kung mapapanaog ka sa pasahero kag kung may magsaka nga pasahero. Pero kung magpundo ka dira kay mahulat ikaw nga may masaka nga pasahero, ti lain naman na nga istorya. Ginimo mo na dali karon nga mini terminal amo nang nagakos sa pagpugok man dira sa dalagan sa trapiko. Nga kung sa diinti ginaagaw na iya sang mga salakyan di pampasahero man o kung pribado ang lane sa mga salakyan naman iya nga nagapabalik diri sa may city proper area. Ti ang mga busy street kag national streets gani kung amo ni sila ang mga hindi dapat pagparkingan sa aton sini nga mga kabumbo. Galing kiti nagambal man si Mr. Jack Kunlo nga istoryahan pa ini namon kay why pa kita karon sa ma-utilize sini nga parking space naton kay may mga construction pa dira sa palibot iya sang Iloilo City Hall at why gid iya sang question na. Pero tiyambo sinabla sa aton sini nga mga kabumbo kag hindi man tani iya ang akon lang sini smooth lang bala do pino man la hindi lang tama gid ka garapal sa mga amigo tada nga mga empleyado sa Iloilo City Hall kung mag on-road parking ka mo smooth lang wag lang garafa. Kung ang kilala ko pa yang iba na bi ang iba na bido si mga kapisot-pisot ka mga on-road parking, sa aton sini nga mga kabumbo. Ano man, pro panganlihid man kiti. Siyempre, sindihan ta man nga why pa kamo to parkingan. Pero hindi man maglabot sa punto nga do ahay ka nang empleyado ka lang sa city government do, si sino ka na. 15-30 kagilang pay. Di, na kuya pag istorya kung City Hall lang istoryahan ta. Sa aton sini nga mga kabumbo. 54 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pero
Sa aton sini makabumbo, ulo idog-idog kita na ya. No? Before ko magsaylo sa heatwave gali, sa aton sini nga mga kabumbo, China, US, kaga European countries, puwerte subong heatwave to sa ila. Ang isa, antes ko magsaylo, dira, kung karon, or buwaskin man kantuan sang composite team, pali ko lang ko check sa may barangay Nonoy, bla. May karinderya dira, barangay Nonoy, under punong barangay Evan Joe, no? Amo gyud maningala niya. Evan Joe Anunoy kay Kap, kay iti may karinderya kuno dira nga ti obstruction. Ilong ko be check na dira kay todo halin niya sa nagligad sini nga mga clearing operations do mula na daway na clear may special animal niya si Kap Anunoy. Ano niya above the law ni saya. Sa aton sini nga mga kabumbo. Now, ang China, Europe, parts ng US, ang China yellow warning na sila. Sa karon sa aton sini nga mga kabumbo, bangod man sa mataas man nga temperatura. Sa nakaligad sini iyang mga inadlaw, nakabatsyag na to sila matamat, kag ginabanta nga sa sulod sang 12 ka adlaw, mataas pagid. No? Ang temperatura sa pila ka mga regions across China. Umpisa sang Hunyo 13 kag magalawig inibanwa hasta yes tunga-tunga sang Agosto. Ang National Meteorological Center of the China Meteorological Administration nagpahayag nga ang heat waves, no? Mas masobra sa 40 degree centigrade. Iguon niya sini ang southern part sang northwest China sa Shanxi, kaga northeastern part sang East China sa Zhejiang. Tidugang pa diri iya sa mga eksperto nga ang temperatura naglampas na sa 37 degrees Celsius dito iya sa may Turpan City sa northwest China sa Xinjiang Uyghur Autonomous Region, nga kilala sa pinakainit kag pinakamala nga rehiyon sa China. Unang kilala ko pa da partner pizza subong. Pizza 18. Layo pa pizza 30. Malamala gid bulsa ko ba? Tinuwa mo makuno ni sa dry. Dry. Driest region sa China. Southeastern parts, ang Shanghai is China sa Fujian, sa Henan sa Central, kag sa Hunan, sa Southwest China sa Chongqing. Way sa payan sang pagpasulod pa lang yan sa China sa hottest summer period nga ginatawag sila to nga Sanfu sa nakaligad na nga Sabado, sandig sa kalkulasyon sa Chinese traditional calendar nga typically nagalawig sang 30 to 40 days, ara gid man, no? Gaupod sina diri ang high temperature, no? May mga pag-ulan-ulan man dito sa aton sini nga mga kabumbo, kag nagkaumpisa na ni Banwa katunga-tunga sang June sa aton sini nga mga kabumbo. Samtang ang pila naman iya ka mga lugar across the United States, no? Kag dito sa Europa, ang nagabatsyag naman subong iya sang amat-amat man nga pagsaka sang ila sini iya nga temperatura dito sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Suno sa AccuWeather, no? Nagligad gid lamang sini nga semana naka-forecast ang record-breaking nga temperature 110 degrees dito sa Kansas, sa Oklahoma kag sa Texas. Tingala kung mga mga amigo ko to nga mga breeders sa Bombo Brennan Engineer, sa isa kadlaw kaapat sila mag-ilis ang tubig sa ila sini nga mga manok to hinigtan. Ang iban to tinababinlan to nila tang isa kabalde.
Oh. Damo na to, damo na to farm sa Oklahoma, sa Texas, oh. Sa kilid yun na dre, sa kilid sa Kansas, Oklahoma, Texas, sa kilid sang Texas dira Bumbo Brinan engineer, no? Amo na dang amo na dang do limudyan na limudyan kung San Miguel. Umako mong kilid sang Texas, limudyan San Miguel. Ang hit mga biyan, nakapekto na to, tuman kainit, nakapekto na to sa crops, pananom nila, livestock, kag power grid. Ha? Ang pila ka parte sa Texas kag Oklahoma, ang ginpaydalom sa excessive heat warning sang Domingo. Ang Arkansas, ang Louisiana, ang may araman sang heat advisories. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Tiyamakon mo, makakurul ba, makakita ikaw sang triple digit mo? No? Diriya sa aton, makarecord lang diri ganing isa ka lugar nga 41, 45, nagalampot gani iya kung pila kaysa 48 degrees Celsius to gigaraw. So, nakita sini? Nagapang Diyos na kita, kulbaan na kita sila. Dito iya sa Oklahoma, sa may Texas, sa may Arkansas, sa may Louisiana, 110, no? 110 degrees Celsius sa aton sini nga mga kabumbo. Ang Austin City, sa may Texas, amo naka-experience siya sang pinakainit sini nga tawag pinakainit sini nga temperatura sa sulod sang isa ka semana. Tiyamakon mo kung ang ilang nga aircon, anong pinakanubo tadri Bumbo Brenan engineer? 17 degrees, no? Ang pinakanubo 16 sa ila to kuno kung pwede nila madya sa 8 or 5. Himuon nila mo. Grabe init kuno mo. No? Sa aton sini makabumbo, ti diri man nagakangawa sila sa ila sini iya nga power grid. Nga base ti mapiktuhan kang magtaas timbuok man tong ila sini iya nga konsumo sa electricity. Sa Europe ya may mga wildfire na nagakalanabo dito. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, may mga wildfire na sa Spain, sa France, sa Portugal, no? Ang piloto gani iya sang piloto gani isang firefighting team to sang Portugal na patay gani kay nag-crash sa nagligad lang sila nga Biyernes. Kag amo ning na-experience nilang worst damage nga wildfire nga nag-destroy, nagguba sang 74,000 acres. Sinigi lamang nga tuig sa aton sini nga mga kabumbo. Ti inituga na ini sang climate change. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kun hindi panri paghatagan sa nagkikigo nga igtulupangod sang mga leaders. Sus Maria kagusip anong paginayahan ang worst nga nagahulat sa aton karon in terms ng epekto sa climate change. Lapaw nagkikita sa latin sa aton sini nga pagpangalagan iban pagid nga mga balita kag impormasyon ang mahimo ninyo bantayan sa iban sini nga Manus and Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Isbombot siya Blanco Hover gabilin sa imo sa manenay nga hapon may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr.
Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kun magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterol nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig Hello sa... and good afternoon gid sa inyo mga kabombo. I am so glad to be back. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lalong program. Diri sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Kamusta ka mo? I miss you so much. How was your weekend? I hope something very significant also happened sa inyo because sa akon, may aragid. The weekend for me was so fruitful. I had a chance to serve the Lord and the feeling is so nice. Lots of wisdom ang akong gonna earn and many learnings. And the experience is really great. So I hope ang weekend ninyo for your from your end nangin manami man kag kumbaga you can always go back to that kind of weekend if you just want to remember something very good, to reminisce something, or maybe kung may ginhatag nga circumstance sa inyo for you to learn, sigurado ako, balik-balikan nyo gid na. Diba? And I would like to take this opportunity gadi to say thank you sa kay Bombo Gisa for taking over. And you were in good hands last Friday and Saturday. Thank you very much, Gid. And yes, ginbilin ko kay Bombo Gisa, I will be the one to announce ang aton nga winner para sa sininga semana. Gani sa aton nga mga letter senders dira nga nagahulat sa result. Later on, you will know. I will announce. So, ari na kita sa aton nga pambukas na kalingawan para sa inyo. Stay comfortable, wherever you are. And be ready to listen to beautiful stories. Here's Albert Aculado from the Bombo Music Festival. I Need Your Love. Good afternoon. You're with Tita Regine. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life.
The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. And yes, we need the love from the one who is the source of love, the one who gave us love, and the one who taught us about love. Good afternoon again, and welcome to KLP. Kaupo ninyo si Tita Regine. It's the 18th of July. Kag-ari na ang aton nga mga very exciting stories nga i-share para sa inyo this afternoon. Umpisahan naton ang inyong letter coming from Nening sang Iloilo. And it says, Dear Tita Regine, una sa tanan, ginatami ako gid ang tanan nga tagpalamati kag tagsakdag sang imong programa sa maayong hapon. Titatawagan ako sa pangalan nga Nening, ginbunag sang Marso 23 tuig 2000 sa Santa Cruz Occidental, Mindoro. Agot ako sa siyam kami nga mag-ulutod, ang akon amay kag Iloy tumandok gid sang 3rd District sang Iloilo. Tita, sa nag-eskwela ako elementarya, ginalakat ko lang pakadto sa eskwelahan kaysa uma ang amon nga balay. Mga kalubihan ng akon nga ginaagyan kag puro kakahuyan ang palibot. May suba man kag taytay ako nga ginatabok kag tita ko may mga bagyo nga mag-abot, nagaawas ang tubig sa taytay. Hindi gid ako malipat. Grade 5 ako sadto sa nagbaha. Ako lang isa ang nagpuli kay kami man lang ang may balay sa uma. Tagaliog ko ang tubig, tita. Hindi man ako kabalo maglangoy,
Ginakap-kap ko lang sa akon nga tiil ang alagyan, kay basi madagdag ako Tita Regine. Kag puwerte kasulog ang tubig nga nagadalukdo, kag puwerte man kabaskog ang hangin. Wala man ako pangayuan sang bulig, kag ako man lang isa ang nagalabay. Puwerte gid ang ako nga kakulba, kag kahadlok tita. Sa year 2012, nakagraduate gid man ako sa elementarya. Sa manog high school na ako, nagsaylo kami sa balay, agud nga hindi na ako mabudlayan sa pagkadto sa eskwelahan. Tuig 2014, sa nagmasakit si Papa. Halos tag-isa ka bulan kami sa hospital. Si Papa, tita, ginaputos na lang sang panit sa sobra gid kaniwang, Tita Regine. Nagahibi si Mama, kay nagahatag reseta ang doktor na dapat baklon ang mga bulong, pero wala man kami sang inugbakal, kaya wala man kami kwarta. Ang mga magulang ko, tita, wala man sang tinapusan. Sa umalang ga ulubra, muna nga wala gid kami kwarta nga ginauyatan. Nagatawag kami sa mga utod ni Papa, agud nga mangayos ang bully financial para nga mabakal ang mga kinahanglanon nga bulong. Ang iban, tita, nagahatag man, ang iban wala man. Ginaakigan pa nila si Mama. Sa ulihi, tita, ginpagwa na kami sang doktor, pero si Papa wala gihapon sang alibyo ang iya nga masakit. Ginsakay namon siya sa tricycle, bangod na budlayan na siya makalakat. Nabalita, pagani tita, nga si Papa patay na kuno. Ay, sadya lamang, no? Ang fake news na bala, tita? May mga marites in short. So, sang ara ng si Papa sa balay, tita, ginahungit lang siya ni Mama para nga makakaon si Papa. Sang padayon nga pag-atipan ni Mama sa iya, nag-ayo ang pamatsyag ni Papa. Abi ko, tita, dito na matapos ang amon nga problema. Sang 2017, tita, grade 11 na ako, si Mama naman ang nagmasakit. Wala kami kabalo nga si Mama gaamat-amat na niwang. Bangod, wala man siya may ginabatsyag. Pareho man sa natabo kay Papa. Si Mama nga matambok kag manami ang lawas, nagamat-amat niwang kag naputos na lang man sang panit, tita. Sobra nga problema ang amon nga gina-eksperyensyahan sa mga tiun nga ato. Tuig 2018, sa nag-graduate ako sa senior high school. Sa Manog College na ako, si Papa, ako kag si Mama, nagpauli kami diri sa Iloilo. Tita, agud nga, diri ako magpadayon sa akon nga pagtuon. Pero si Mama, nagamasakit man sa gihapon. Natapos ko lang ang akon nga first semester, tita, kag naguntat ako, bangod nga, ako man lang isa ang nagaatipan sa ilang nga duha, nga puro man masakiton, kag nabudlayan ako, tita, nga bayaan sila. Nag-okay na si Papa, kag si Mama, na-stroke naman, tita. Nasubrahan, naging siya kaniwang. 14 days kami sa hospital, kag pandemic pabala, tita, puwerte, gid siya kabudlay. Isa lang ako ang gabantay. Kag duha lang gid kami, tita, sa kwarto. Kag isa lang ka oras ang akon nga tulog, kay ako man lang ginabantayan ni Mama, nga kung balaan niya nga nagapiyong na ako, mabangon siya. Muna nga kinanglan, bantayan gid siya, kay basi mahulog siya, tita. Nagahibi lang ako, kag nagapangamuyo, nga tagaan lang ako sang kusog kag kabakod para lampasan ang tanan nga problema. Isa ka semana sang nagwa kami sa hospital, si Papa naman ang ginatake, tita. Wala siya gana magkaon. Kagasuka na nga gasuka kung pakanon siya. Ang ginaobra ko, Tita Regine, ang lunok na balas ng tinigang, amo na ang akon nga ginapakaon sa iya. Sang ulihi, nagmayo man ang pamatsyag ni Papa. February 28, 2021, tita, gipapuli kami sa akon nga magulang, balik sa Mindoro. Nakapuli lang kami, kag sang April 23, 2021, mga alas 6 ang hapon, sang madula si Mama sa amon. June 13, 2021, nagbalik ako sa Iloilo. July 31, 2021, alas 11 sang gabi, sa nakabaton ako tawag.
nga wala naman si Papa. Puwerte kasakit ba tiyagon tita? Bangod hindi ako makapauli. Husto na lang ako maghibi. Kabudlay tita kung wala amay, kag iloy nga nagasubaybay sa iya mga kabataan. Hasta subong tita, kasakit man gihapon panumdumon, nga wala na sila. Tita, madamo ako sa mga na-miss nga tion, kaupod sila. Bago ko tapuson ang akong istorya tita, maigabilin lang ako sa tanan nga mga tagpalamati sang malipot nga binalaybay. Ang magulang, ilaw at haligi ng tahanan, ating mahalin at alagaan, huwag kalimutan at pabayaan, dahil sila ang ating tunay na yaman. Sila ay ating pasalamatan sa lahat ng kanilang pinagdadaanan. Tayo ay lagi nilang dinadamayan. Sila ang ating sandigan at laging maaasahan. Tita Reg, pasensya ka na ha sa akong malabang istorya. Aridia ang akong matuod nga ngalan. Kag madamo gid nga salamat sa pagbasa. Kag sa imo man nga programa, more power and God bless. Ang imo tagpadala, Nening sang Iloilo. Nening, thank you so much for the pictures that you sent along with your story. Yes, indeed, no, tama kabudlay kung wala sang may nagagiya sa imo. As in, inabalangan daw tungang gabi ka na, no, do hindi ka nakabalo. What's next? Anong himuon mo? Anong maayong ang mga desisyon mo sa imo nga pagpangabuhi? Because of course, ang ato nga mga ginikanan, amo gina sila ya, first and foremost, ang ato nga giya sa ato nga pagpangabuhi. And you are right, no? Ilaw at haligi ng tahanan. If you have your own parents with you, though kahulas lang, kay you know, no? Just the feeling alone that you know that they are there, even if wala man sila, no? Sang may mahimo, sometimes kung may ara ikaw sang problema, but just seeing them gives you already that comfort. Inabala ang peace nga you cannot get from anyone else. Ang iban gani, kung galuyo ay sila sa ilang mga ginikanan and they are so, hindi ba lang mambal natin, doon napuno na gid sila, no? Kag as in sunod-sunod ang mga kabudlay nga ilang ginapangatubang. All they need to know is to simply go home, bisan uwian lang, and makakupo lang sa mga ginikanan. Ila binigid sa Iloy is more than enough na para sa ila. Empowered na sila to again go back and have that courage nga atubangon kung ano man ang ila dapat nga atubangon. Well, I can really relate with you kay ti why naman kita sang ginikanan, nadula naman sila, and I'm sure ang aton man dira nga mga tagpalamati, no, nga siguro after hearing your own story, doon nagbalik naman sa ila ang mga nagliligad when their parents were still there, especially if the relationship in the family is so beautiful, inang nagapalanggaanay, inang nagasuportahanay, and the love of the parents, no, are just so tremendous. Ngayon bala nga punong-puno ka, kabalo ka nga punong-puno ka gid sang ilang nga pagpalangga. That even if maakigan ikaw, okay lang. Because you know that's also for your own good. Well, now that they are not around, I am sure, bisan mabudlay, magasugod ka sa imo nga pagpangabuhi without already the presence of your parents. I know, ang tanan-tanan nga mga ginpang tudlo nila sa imo, ang tanan-tanan nga ginpang bilin nila sa imo, kung wala man sila may ginahambal sa imo, just recall, no, kung ano nga mga ehemplo, kung ano ang maging pakita nila sa imo sang una. And you know na you can already get wisdom from out of those situations. Mga kahigayunan nga nakita mo sila doing their best, no, to also give you the best. Tanan ka mo nga mga mag-aglulutod. And be, feel lucky. Nga inabala nga you had the opportunity nga maserbisyuhan gid ang imo nga mga ginikanan during those times nga very sick na gid sila, kag you just do not know
kung wala man sila nakahambal, how they valued ang imong mga presence, how they valued kag appreciated ang imong mga pag-atipan sa ila, feel it in your heart, no? Nga ang pagpasalamat halin sa ila is there. And I know nga ikaw i-guide ka gid, i-bless ka gid sa imong mga pagpangabuhi. You have been a very good child sa imong mga kabataan, and now that they are gone, kamo nga mga mag-ululutod, stick together as one. Kay kamo care for one another. Thank you so much gid sa imo. Good luck sa imo nga life. I wish for everything good, and at the same time your very own happiness. Salamat gid sa imo, Nening sang Iloilo. 29 minutos na, makaligad ang alas 2 sa hapon. This is Tita Regine, diri sa KLP. And KLP will be back pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan maging Back, diri sa kahapon lamang program. And moving on with our next story, here's the letter of Toto Subang. Dear Tita Regine, mayadayad nga hapon, Tita Reg, ilibinigid sa mga maukod kag mga loyalista sang bantog mga programa ang kahapon lamang. O kunang KLP. I'm back. Si Toto Subang na Manigali, Tita Regine, taga-probinsya sang Iloilo. Nagsulat naman ako, Tita Reg, para makashare man sang ako nga true-to-life stories, at the same time, makahatag man sang moral lessons sa mga avid fans sang KLP. By the way, Tita Reg, sang pagbasa mo sang previous letter ko about Father's Day last July 4, Monday, na matigid ang mga kakilala ko kag mga friends sa letter ko. Iban, ginsend ko ang link sa mga relatives ko and friends
Baw, gaturo man ang luha nila. Samtang gapamati. Kag ako man, Tita Reg, gaturo man ang luha ko, pero at least, wala na basa ang ulunan. Bado kalawig sang intro ko, Tita Reg pa. Anyway, i-share ko sa buong hapon, Tita Reg, ang nahanungod sa mga near-death experiences ko nga natabo decades ago. Aba, madamo kasi na. Tita Reg, kapati ka ba lang? Kung hindi mo pa tiyempo, hindi ka pagidya mapatay, yes, git. Kag may anghel de la guardia kita nga gagiya sa aton, kagapahilayo sa aton sa kapahamakan, ga-exist gid bala ang mga signos. Kag kung kita man, makasalbar sa near-death experiences, may ara pa bala kita ayhan, purpose, kag misyon sa kabuhi? Gasarig man bala kamo sa inyo nga intuition o kung gut feeling. Amo ni nga mapamangkutanon nga gatublag sa ako nga pamensaron. Para maintindihan kung ano ang gut feeling, ginbutang yung gidiri. Gut feeling, a sixth sense, sudden flash of insight from deep within, can inspire plenty of faith. Una nga episode, Kuryente After Party. December 20, 2003. Sabado, alas 2 ng hapon. A day after sang amon nga Christmas party, sang third year high school kami. Samtang kapang laba ako sa kilid bomba, nabatian ko nga nag-igok-igok ang amon na yun nga baboy. Kainog bata na. Ginapasigahan namon ina Tita Reg ang tangkal nga kung sa diin didto gahigda ang nayon. Ginlantaw ko ang nayon sa tangkal, apang wala pa man kabata. Nag-decide ako nga iluzen or pahalugan ang bombilya nga gasiga. Nagtihin ako Tita Reg, kaginlabot ang bombilya. To katawahay man lang sang pagkapot ko, pero sang nagdugay, do hindi ko na makuha ang kamot ko sa bombilya. Ginhawa ko kapamuros, apang hindi gid makuha. Nagsinggit ako Tita Reg, nga tabang. That time, tita, si mama nagkakatulog. Kay after lunch na siya nakapauli sa balay. Kagkapoy siya. Garalain na ako, Tita Reg. Ginlantaw ko ang salog nga ginatindugan ko. Sa akon pagkakibot, ga-elevate na ako ya, Tita Regine. Wala nagadapat ang duha ko kakahig sa flooring sang tangkal. Sige gyapon ang singgit ko nga tabang. Dugay-dugay, nabalikdan ko si mama nga gadalagan pakadto sa ako. Nakita ko si mama nga daw nataranta. Siling ko, ma, ang kuryente or nakuryente ako, patsaan ay ang main switch. Gilayon nagdalagan si mama pakadto sa likod sang pertahan sa sala sayon kung sa diin nahamtang ang main switch. Sang pag-off na ni mama, dungan man kag naghaplak ako sa salog sang tangkal. Kasakit sa likod ko, kag buli, Tita Reg. Naghihiyod gid ako sa kasakit. Gilayon ako, ginkaduan ni mama, kag in-check kung natamaan ako. Sa maayo nga swerte, wala man gid ako natamaan. Pero ang punta sa mga tudlo ko, naga-blister na, nga daw gakalan tubig na, nga daw malupok. Hasta sa bubong, or hasta sa subong, makita ko pa ang pinalian sa pagkakuryente ko sa akon yung mga tudlo. Nagpasalamat gid ako kay mama, kay nabatian niya ang pagpangayo ko sang tabang. Ano na lang ay hanang natabo sa akon, kung nadugayan ako nga nakuryente. By the way, tita, ginkaluyan man ako siguro sang kalag ni Papa. Kay napatay siya, April 27, 2003. Then nakuryente ako, December 20, 2003. Tama pa ako sa do kabata? 13 years old pa lang ako sa do. Do Tita Regine, ginadimalas ako balaya sa petsa o kung numero nga 20. Gali. Next episode, Disgrasya sa Jeep. Tita Reg, way back 2008, sangga eskwela pa ako sa West, dira sa La Paz. Kasi syempre, makapoy man magpauli everyday. Nag-board ako. Weekend lang ako kapauli. Kagabalik naman kong Sunday. Domingo sang hapon sadto Tita Reg, sangga panghimos na ako nga Malacat pa City. Balaan mo, ang balay sang tiya ako nga ini,
kundiin ako gastay sa kilid gid sa National Highway diri sa Tigbawa na dira na daayon ang ilang nga balay. May nagagi nga uton nga jeep pa city. Gapanirbato siya Tita Reg. Paglabay niya sa tubang balay, tama kabakante sang panungkuan. Kay mga 3 lang guro ang mga pasahero. Sang hana natani ako nga magpara sa iya. Daw may nagpugong sa akon nga hindi magsakay. Sa isip ko lang na, Tita Reg. Kay nabalikdan ko man dayon ang tsinelas ko nga ginahalay para nga magmara kay amo na ang suksukon ko pa city. Daw natulala o ko na urungan bala ako, Tita Reg. Kag nagpanirbato naman ang uton nga jeep. Siling ko, Choy, hindi lang, may ginahulat pa ako. So, nagpaburhot. Lakat naman lang ang jeep, Tita Reg. After 10 minutes, nakasakay naman ako, tita, sa iban nga salakyan nga pasitiman. Sa naglabay kami dira, dapit sa gakurbada nga dalan, sakop sang Banwa sang Uton, antes sang Mohon Terminal, medyo traffic, kagadamo sang tao. May mga police patrol car, kag responder. So naglabay na kami, Tita Reg, nakita ko ang isa ka jeep nga uton, nga ang pangulihin niya nga portion sang jeep, wasak, kag halos na ubos pilo pasaka ang metal, kag pulongkuan sini. Nakita ko ang driver, may pilas sa ulo, kag ginabuligan hakwat sa mga responders. Siling ko, hala, amo man na ang jeep nga uton nga naglabay sa balay kaina? Baw, mayo lang, Tita Reg. Wala ako na dayon sa pagsakay sa nga jeep. Sogo nga pasalamat ko sa mahal nga Diyos, Tita Reg. Next episode. Kubragid balaayhan. Tuig 2010, aga pa ako nagkadto sa workplace ko. Bale, halin sa National Highway, ginalakat ko pa ina, mga 5 minutes, kay pasaka, kag surudlon pa ang ginaubrahan ko. May mga madamo nga kakahuyan, kag mga housing sa ibabaw. Do katawhay man lang sang pag-time in ko sa admin building, like normal ko lang gid nga daily routine. Hasta nakabukas na ako sa akon nga working area. Nadumduman ko nga may hamog gali ako nga bayo, sports uniform, sa sulod paper bag ko. So, I decided nga ihalay sa likod. Sang ara na ako sa likod, ginhalay ko na ang nakahanger ko nga sports uniform. May nabatian ako na may naghuni nga, shhh. So, ginlantaw ko sa lupa. Ang nakita ko, manog. Kag nagahabok ang kilid niya. Daw galapad, samtang gahulag ang iya ikog. Ang kadakuon niya, daw kumalagko sa tiil kadako. Gilayon ako nagtumbo, kag nagkuyampad dalagan. Ginsugid ko ini sa mga kaupod ko. Siling ko, do kobra man to? Wala man sa species ang manog, gagalapad ang area sang ulo niya, luwa sa kobra. Mismo sila, hindi man sila makapati sang natabo sa akon. Siling niya, sa Iloilo, may kobra? Hindi man ako makapati, tita, pero kaathag sa nakita ko, Tita Reg. Another episode? Action star sa dalan. Year 2017, samtang gahulat kami sa amon panyapon. Nag-brown out, kag tungod nga tama kainit sa sulod balay. Nagwa ako kinaglagaw-lagaw pakadto sa eskwelahan, nalapit lang sa amon balay. So nagliko ako sa dalan, going sa National Highway. May nasumalang ako nga tawo na sa pagkataas. Do sobra 6 feet ang iya nga kataason. Maitumini siya, kag gabantay siya sa jeep sa kilid dalan. So ako, Tita Reg, nagpadayon sa ako niya panglakaton. Sa tabok sang dalan, may 2 ka tawo nga galakat. Kagang isa, may kung ano nga ginakaptan. Ang iya ginakaptan, Tita Reg, nahulog sa dalan, gainggat, pero syempre, kay madulom, wala ko ginahimutaran sang klarado ang bagay nga ato. Tita Reg, may nag-abot nga motor.
sa tubang sang duwa ka lalaki. So wala ko man gin-mind kung ano to ang mga sunod nga eksena. Pagtalikod ko, a few meters away sa mga tao nga to, gulpi lang ang kalinong sang kagabihon na islan sa mga lanog nga lupok sang armas luthang. Pagbati ko sang lupok, Tita Reg, nagdali-dali ako dalagan, samtang ako yampad ako kadalagan, nabatyagan ko nga ang mga bala, Tita Reg, nagaigo sa semento sang karsada, gatagring talinga ko. Kung may sa wala, may sa tuo, siling ko sa kaugulingon ko, paspas, kardo, likaw sa bala. So lumiko ako sa crossing. Kag nagkadto sa Tiangge ni Tita Bibi, siling ko sa iya, tiyay, pwede anay kasulod, may tirohay sa karsada. Dali-dali man ako niyang ginpasulod sa Tiangge. Samtang ang mga utod ko sa sulod balay, pagbati nila sang linupok, nadumduma nila ako, kay nakagwa ako sa balay. Ginsugat ako ni tita, dala niya ang emergency lamp, kay tungod brown out. Abi nila, ako ang natiruhan. Mayo man tita, kay wala ako naigo sang mga bala. Sa sobra ko nga kadalagan, mayo man, kay wala ako na high blood. Next, biyahe pa norte, biyahe pa langit. December of 2014, sang naaksidente ang tiya namon. Ihinago lang naton sa pangalan ng si Tiyay Annabel, nga retired midwife sa RHU sa Banwa sang Estancia sa Norte. Nabungguan ini siya sang motor nga ang ga-drive isa ka seaman. Kay tungod medyo mataas ang area sang karsada, nagbulid-bulid si tita, kag grabe ang nagwa nga dugo sa ulo niya. Hapon sa natabo ang amukato nga aksidente. So, ginrush si tita halin sa Banwa sang Estancia padulong sa St. Paul's. Tita, amusad do ang natabo kay tita ko, pero kasadya. Kay ang mga upod niya sa RHU nagsulunod bala, nagutok sila sa ambulansya, kay medyo healthy ni nga daan ang mga upod ni tita. Nag-ugtas pa ang driver. Siling niya, pagpala naog man kamuhay, ang goma sa ambulansya daw ma-flat na. Sa nakabalita kami, gilayon man kami naghimos kag nagpa-hospital. Na-admit gid siya, kag pila man ka adlaw sa ICU. Pagka Sunday, tita, nag-decide ang pakaisa ko nga bayi, si Manang Neni, nga bata sang tiya ko, nga i-process nila ang kaso sa Estancia Police Station pagka next day. Bale, Lunes sina nga adlaw. Ginsilingan ako ni Mama Yom nga upda namon nga mag-ululutod pa Estancia ang pakaisa ko. Bale si Mama Yom, si Chay Annabel, kag si mama ko mag-ululutod. So from hospital, ginsugat kami sang utod ni Manang Neni sa balay, dala ang ilang nga salakyan. Upod niya ang utod niya man nga lalaki. Daw hindi pa ko tani magusunod, tita. Daw may gapugong sa akon. Antes kami naghalin sa balay, tita, katatlo gid ako naghapit sa altar namon. Kag nangamuyo, siling ko, Lord, ikaw na lang bahala sa amon. Ginkuha ko ang St. Benedict nga rosary, kag ginbutang sa bag ko, tita. Biskan ako, Tita Reg, daw hindi ko ma-explain. Nga ang ginbuhat ko ginto sa atubang altar. Basta, daw may gasugo lang sa akon. To make my long story short, maayo man ang biyahe namon pa norte. Hasta nga nakaabot kami sa Banwa sang Balasan, lapit sa ila hospital. Sanggol pilang, lumapaw ang kariton sang salakyan namon sa area sang dalan nga wala natapos. Since nakibot ang pakaisa ko nga si Manang Neni, ginwarek niya ang manubela pawala. Pagbatsyag ko, tita, ginkupan ko ang mga utod ko. Abaw, nagdiretso kami, Tita Reg, sa lane, pakadto sa Iloilo City. Nagsudsud ang unahan sang salakyan sa across sa pihak dalan. Kagamayan lang sumabit sa mga gagaway nga mga linya sang kuryente. Hala. So, natuyo paguro si Manang Neni Kapulaw kay nanay niya sa hospital.
Susiling ko sa iya man ng nene, hindi ani mo padayon sa pagbiyahe. Guhaanay kita sa salakyan, kag magpahuway-huway. Nakita ko tita ang mga tao nga gabaligya kag magatambay sa Tabok Hospital sa Mambog nga nagdalalagan sila pakadto sa amon salakyan kag nangumusta kung okay lang kami. Bala mo tita sa Tabok sang hospital damo sang gahilera nga mga kiosks, gabaligya food. Maayo man tita kay wala na arado sang salakyan namon ang mga kiosko. Kag wala man tita sang series gali no. Series ang spelling. Pero namin niya di ang basaw. Ang bas na lang. O kung mga salakyan nga nag-agi sa amo kato nga tiyempo. Kay kung may ara, sigurado gid. Dunot gid ang salakyan. Kag basi kung madamo kami nga pilas nga posible maaguman. Tita Reg, ging kaluyan mangyapon kami sa mahal nga Dios, especially sa iya protection sa amon. Kay tanan kami safe, kag wala may natabo nga malain sa amon. Di gasgas o kung bukol, wala gid. Siling ko sa self ko, tingala man ako, makatatlong gid ako nagkadto sa altar, kag nangamuyo, kay amo nagali, matabo sa amon, kato nga gabi. Next episode, diploma kag pugada. December 2021, nagkuha ako sa diploma ko sa isa ka university dira sa Guimaras. Bale, iyan isang master's degree ko. Sang ara na ako sa port sa Buenavista. Ginlanta ko ang panganod. Siling ko sa porter nung dugadulumhaw. Nagsabat ang porter sa akon. Sige lang sir, hingagaw lang. Dali-dali ako nagsakay sa fiber boat. Sang ara na kami, tunga sa lawod, going back sa Iloilo Port. Gulpela naghuyop ang mabaskog nga hangin. Kag madamon nga ulan. Kag ang balod, nagdalag ko man. Naabtan kami pugada. Sus, grabe ang mga gamit sa mga pasahero nga na-slide na. Tapos ang mga crew nga galigmat kang sitwasyon. Ang ginoobra ko, tita, ang long plastic envelope ko, kundi inakabuta ang transcript ko, kag diploma, ginhalin ko sa sulod sang bag ko, kag ginsipiran mayad. Tita, samtang gahampak ang mabasko nga balod. Ulan kag hangin. Ang ginobra ko, ginkaptan ko ang sing-sing ko nga naka-engrave ang The Lord's Prayer. Kag tuduhan pa nga di. Siling ko, Lord, hindi man pag-itugot nga madisgrasya kami, kay may handom pa ako sa kabuhi. May mga utod pa ako, kag pamilya nga gasarig sa akon. Lord, amo na lang ni bala ang last ko nga kadto sa Guimaras kag transaction sa registrar regarding sa mga papeles ko. Ari na tani, kumpleto na. Pero Lord, ginatakos mo gid ang pagsarig kag pagtuo ko sa iyo. Lord, ipakita subong ang milagro kag gugma mo sa amon nga gasakay sa kasasakayan nga ini. Patahawa ang dagat, Lord, kasubong sang pagsalbar mo sang imo nga apostoles sa mga tion nga dalag ko ang balod sa dagat, sang nangisda kamo sa dagat. Nabalikdan ko, Tita Reg, ang mga upod namon sa sakayan, gasyagit na. Siling sang crew, kalma lang. Nakalipas ang 8 minutes, Tita Reg, nag-amat-amat na kalma ang dagat. Siling ko, Lord, salamat gid, kagin pamatian mo ang amon pangamuyo. Nakaabot kami sa port, sa tabok nga safe ang tanan. Sa liwat, dako gid ang pasalamat ko sa Ginoo. Ang ini nga eksperyensya, Tita Reg, naka-reflect gid ako sa scripture sa Bible when Jesus calms the tempest. When he entered the boat, his disciples followed him, and behold, a great tempest arose in the sea, so that the boat was covered with waves, but he was asleep. And they came to him and awoke him, saying, Lord, save us, we perish. And Jesus said to them, Why are you so fearful, O ye of little faith? Then rising up, he commanded the winds and the sea, and there came a great calm. But the men wondered, saying, What manner of man is this? For the winds and the sea obey him.
Diretso ka isa kung may kalalatan, problema, o kung panghangkat nga gaabot sa aton kabuhi, nga gatakos ang aton pagtuo sa Dios. Kung kaisa, gakadulaan kita pagsalig sa iya. Apang kung hugot lang ang aton pagtuo, He is there to save us. Wala siya kakatulog, siya galantaw sa aton diri sa kalibutan. He allows things to happen to us for us to learn and realize something o kung lesson sa kabuhi for our betterment. Diretso may laktan, gani ako, kado mabugat ang pamatsyag ko, wala na ako kalakat, kagadala man gid ako rosary, kagapangamuyo nga tani, safe lang ang biyahe ko permi. Diretso, if I look back sa mga natabo sa akon, I realized perhaps may plano, kag mission pa ako sa kabuhi. Maybe I am on the process pa of knowing it, but whatever it is, I know God is always there for me. Diri ko na lang pagkatapuson ang malawig ko nga sulat. Pasensya ka na gid, Tita Reg. Doon na-inspire man ako nga magsulat kag mag-share sa kahanginan. Thank you very much, Tita Regine. More power. Sa liwat, ako si Toto Subang, sang probinsya, sang Iloilo. Wow, Toto Subang, agree gid ako sa tanan ngayon pa nga. Bilin mo diri sa aton. Ka-beautiful sang imong mga reflection. Dugahan pa lang si Lord, no? Be not afraid. Ari ko di. Hindi ta ka mong pagpabayaan. Grabe mo ng mga experiences mo, ka-very colorful. And at the same time, ka mga amazing, no? Mga near-death mo. Inabalang kabalo ka nga. The Lord was really protecting you. He was sending His angels to cover you. Because ka very prayerful sa imo. And He knows, no, nga, kataas yung kitama sa imo nga pagtuo sa iya. So, He blesses you. He protects you. Hindi taman ma-explain, no, ang tarantanan gid. Pero kanami man, because ginabalik mo gid ang initanan nga pag-spare sa imo sa grasya ang ginahatag sa Ginoo. You know what, regarding sa imo nga experience, itong nagpilit ikaw sa Bombella, mayroon gani kay napatian ka pa sa imo nga mother, no? Ako pala one time naka-witness gid ako, somebody nga nagpilit man baw sa aircon siya. Yes, so aircon nga sa babaw, i-check niya tani, no, ang pagbuga bala sang hangin. Ay, gulpiling yan, nagpilit na siya ya. Mayo lang, there was somebody nga may presence of mind, nakaintindi about that. You know what he did? Nagkuha siya sa dako-dako, na daw hardbound na siya nga libro. Kahit siyempre hindi mo pwede matandong, no? Ang tao nga gina-electrocute. Dito, ginhampas niya. Ano mo to nga, nakabuya dito sa ano. Kaya di nagatapik na gidya, nag-aalsa na gidya niya. Kulbaan yung kakatama ba? Ginluwas gid siya sa tao nga ato. Nakita ko gid, no? Grabe. As in, kulbaan ka tama. Mayo lang. There was that person nga may presence of mind. Kakaisa no si Lord is sending us angels in the guise of other people para nga to give us His protection. Thank you so much, kids, sa imong very wonderful nga mga experiences na gin-share mo diri sa aton. Salamat ha! Medyo maliwig-liwig ang imong sulat pero nag-enjoy kami. Thank you, Gid. Toto Subang, sang probinsya, sang Iloilo. Oras natin, 2 minutos na bago magabot ang tak ng alas 3 sa hapon. Magabalikan kay LP pagkatapos ng Gid sa pila ka importante ng mga pahibalo. Sa hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan.
Ang kapistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanawhanan sang probinsya ang nagabuligay agod nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan niya nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang. Balik kita mga kabombo, a minute before 3 o'clock, kaya rin importante ang kaiwatan sa Plazuela di Iloilo sa siningang semana, Tubtub Hulyo 24 to 2022. Sa siningang Sabado, Hulyo 23, Malantayan ang concert at The Plaza. Ang inyong paborito nga pangtakop semana nga kalingawan sa musika. Magapasundayag ang banda nga Metro Forte kag bitbit nila ang masangkad nga linyada sang pop songs. Agud natagan kita sang hindi makalipatan nga eksperyensya kag tinion sang aton nga paglingaw-lingaw sa pagtapos sang aton nga semana. Ang ini nga kalingawan mag-uumpisa alas 6 sa gabi. Sa sini nga kaiwatan napulo ka mga pinasahi nga Plazuela mag sa iga raffle sa mga tagsakdag. Sa Hulyo 24, Domingo nga adlaw, bukas na ganhaan sang Plazuela sa mga regular nga sumilimba. Kada Domingo, las 11, ini sa aga. Sa aton nga pagsimba, magpangamuyo kita nga mga Filipinos padayon nga magulikid sa isa kag isa, ilabinagid sang sining mabudlay kag wala piho nga sitwasyon. Plazuela di Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Well, mga kabombo, I guess our time is up para sa sining hapon. And now, I'm going to announce na ang ating winner para sa sining semana. Before that, syempre, nagapasalamat kid ako sa tanan-tanan nga nag-share sa ilang mga istorya, ang ibang mga first-timers, ang ibang mga many-timers. if there is a term like that. But anyway, ang ato nga next nga winner to win 1,000 pesos in cash, and of course i-arrange naton ang pag-interview sa iya through video call. Congratulations, wala inisang liwan kundi ikaw, lola nga 80 anyos ang Iloilo City. Congratulations gid sa imo. And with that mga kabombo, we're done for this afternoon. Balikay kita buwas. Maraming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.